Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:40. Mayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman tanan, senaryo na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Melvin Chieros, ang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Melvs, mayong gabi. Yes, mayong gabi man si Maxon Brian, kagina ato nga pinakuling nga lakat sa panahon Pebrero 29 tuig 2020 Sabado nga gabi. Wala kita sa mga malain o kung mga low pressure area sa atong Philippine Area of Responsibility. Pada nga nag-aapekto ang northeasterly nga nag-aapekto sa kabugusan nga bayan sa pungsod Pilipinas. Ang Mindanao maka-experience hanggang magal-umon nga kalangitan subong man lapta-lapta ng mga pag-ulan kung pagpangilat man kag papanagob nga dulot sang northeasterly. Ang Metro Manila kay iban nga bayan sa pungsod Pilipinas may kasarangan ng panahon kag may mga isolated gid lang ka mga mahina man nga mga pag-ulan. Ang Negros Occidental lakip ng siyudad sa Bacolod, maka-experience man kita sang kasarangan tubtob sa mga gulugal umon ng atong kalangitan, subaw man mga isolated nga mga mahina man yung mga pag-ulan o kung pagpangilat sa pagpanaguob. Kasarangan tubtob may pagmadlos nga hangin gikan sa namin na nasilangan, ang naga-impluwensya sa kabugusan sang probinsya kang Karagatan, may kasarangan tubtob mabulo-balod. Ang adlaw ra nagtunod alas 5:58 kay nakamagabutlak alas 6:03 buwas sa aga. Ini si Melvin Piero sa Provincial Disaster Management Program Division. Madamong salamat ka mayong gabi. Salawat. Sir Melvs? Yes. Isa lang, Sir Melvs. Kumusta to yan nakita ng LPA somewhere sa Mindanao, Kaligan nga adlaw? So far, subong ko lang daw nato kay nasing aga nag-apekto pa ang trough niya diri sa aton, Mindanao kag Visayas area. Subong action bray makabig naton nga mangin fair weather kita sa buwas. Pro so far may mga isolated. Natunaw na to siya gaya kay na action bray. Aha, salamat Sir Melvs, mayong gabi. Salamat yung may gabi man. Salamat. Yes, sir. Una sa balita. Una sa aksyon. Pasalamat kita sa Ginoo Makaksyon kaya ning gina-check naton kahapon nga LPA sa area sang Mindanao na tunaw according kay Sir Melvin Chieros. Mayugid, amo nang mayong balita para sa aton. Kag of course, ang mga kultura naton nga nagapuyo sa igad sang baybay sa dalom sang taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan
Alerto lang 24/7. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:43 na kita. Subong adlaw Sabado, katapusan nga adlaw sa bulan sang Pebrero 2020 mga kaaksyon. Entrada buwas nga adlaw Marso 1, Domingo. Amo na maning ang bulan mga kaaksyon nga todo pangita kwarta. Ang aton siri mga ginikanan kay man nagahilapit na kita sa graduation rites sa mga kabataan mga kaaksyon. Amo malanang kalipayan sa mga ginikanan mo, no? Nga bisan ano kakapoy sang ilang sini nga sitwasyon sang halay kapangita kwarta. Ang importante nga makitaan ang kabataan in the future. Nga yara sa maayo nga kahimtang kag hindi magsunod sa ila sitwasyon subong nga kapigaduhon mga kaaksyon. Amo nang tawag naton nga baka-baka gid kita pero may yuhom sa ulihi. Kung makitaan mong anak mo nga nagatakang-takang saka sa stage, nakasuksok sang toga, kag nagabaton sang mga awards, kag mga baton sang diploma, mga kaaksyon. Good luck sa mga ginikanan, good luck sa mga kabataan, sana all graduate, hindi paasa. Ang ibandan subong excited, Action JM, no? Igo murahon, way kapasar sa thesis, bla. Ang masakit nga kamatuoran. Nakapalista ka na, namarkila ka na katoga, igaw murahon, wait, pasar. Action Firing Line. Masubo ina nga sitwasyon. Anyways, mga kaaksyon, good luck sa aton sinima ginikanan, mga kabataan na ton. Kag ang ibanda, moving exercise balasaka from grade 1 to grade 2. Kung ano naman kabaton kay mo ribbon, sa elementarya, ginakag mga kinder, sa prep kag mga nursery bla kabaton ribbon ang ginikanan gasampawanay ang ribbon sa dughan sang bata mo ara yuhom iya sang amay nga hindi mabayran Action JM mo kapila kay magsaka-saka sa stage mo kag magtakod ka ribbon may kun ano na lang may medalya abi dira sa umana hindi usong cellphone abi kundi kamera iyang kada shot amo na may bayad kada print may bayad kibot ang amay kag iloy pag-print sang damo-damo nga litrato, iyawan sa pamayat. Action Firing Line. Nadali pang sulog yang inugbulang. Tibligya ya gid nga ano nga ipablatter kay mo di pagbayran ng litrato nga litrato sa anak mo sa ibabaw sang stage, ano? Makarelate lang sina, ano? La 6:46 mga-aksyon sa aton sining nga pagpangalagad. Anyways, naga-monitor na kami diri or naga-monitor na kamo diri sa The Best AM radio station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Bukas sa banang aton sining nga Facebook page pagya sa Aksyon Radio Bacolod 684 nga pwede mabatian ang tanan nga news sa Public Affairs Program via Facebook Live na pwede nyo i-click, share, kag-like sa mga kaaksyon. Mayaraman kita sa YouTube. I-type mo lang direction radiobacolod.com.ph sa web naton. Bisita kamo to kay makamonitor man, makabasa pa. Action Firing Line. Sa aton sining nga may mga Twitter dira bala account, i-follow lang Action Radio Bacolod Official. Sa mga texters naton, kag sa mga viewers naton, kung naman ang aton sining nga issue kag balitaan subong nga gabi, amo lang tagain yung opinion anay, ano? And of course, hindi ni may-ari ko gali pamangkot sa inyo gali. Nalimtan ka may-ari gali. Kabalo kang isa ka senador sa Pungsod Pilipinas, Action Elmar, nagduso sang House Bill Ini kaladlawan giniya. Sa kadamo sang problema kag alatubangon sang Pilipinas subong, ang House Bill nga ginduso niya, wala gidya pulos. Anong House Bill niya? Ang nagapangutang hindi dapat pagpahugon sang nagpautang. Why naged? Grabe man nga utok sang senador, kaalam klase senador, no? Budlay ko pa mo. Di ba? Example, binang utang ka, why di ber ang nagpautang sa imo nga pahugon ka kundi ka magbayad? House bill na subong. Ti kon maglayi ini, ang nagapautang da, hindi gid kamo mamahog sang ginpautang nyo, kay pwede ka mo ipablatter kag mabayad pa 30,000 pesos. Action Firing Line. Ati abe,
Oh, di ka nami klase House Bill, no? House Bill ini kung Senate Bill guro ni, i-check ko ni karon. Kuan ko lang anay kido na lipat ko ni sang sulat ko ni. Senador at isa Senado gid, no? Sa Senado gid, sorry. Sa Senado ini gid file, no? Te aber anong opinion ni drama yod maya matarong man na klase nga kuan ina nga bill yabi inabe. Action firing line. Ang mga nagapangutang subong sigurado kuno temprano pa manukot na nisla mo nga hindi pa mapasar ining bill nga manginlayin kay basi magpinahugay kag hindi na gin sila kasukot la. Action firing line. Dapat guro ginhimuan layi dire o kon bill guro kung paano maproteksyonan kag makapanukot gidyang nagapautang sa nagapangutang. Oh, do kasuli no, do ko kuward ano man don di ko insindi Oh. Sino klase senador ni plastar ko rin sa inyo karon. Action Brian Morden. Action firing line. Action names ayo ko sa imo basi pwede ka kanto di gamay lang sa akon. Kay may importante gid ko nga imo no. Akwa lang da verbal na do way man din ang bira kwain may ara na ta opinion survey dra. Abi text ina kag ipadala sa 0938-225-5017. Mga ka-action. Action Brian Morden. Action firing line. Okay, la 6:49 Action Radio Philippine Standard Time. Mga ka-action sa aton sini nga pagpangalagad on board na. Action Brian Morden until 9 o'clock this evening. And sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ano bala mga dalag ko nga balita lokal nga hatagan naton sang pagtamod subong nga gabi mga kaksyon i-plastar tanig karon na. Okay, plastar tanig karon kay gina-check naton diri nga makatay up kita, no? Makatay up kita didto sa Action Radio Iloilo. Sining isa ka trahedya nga nagluntad sa hanay sang mga kapulisan. Action firing line. Kalolo, oyo, as of this afternoon, ang pinaka-update naton nga nakuha diri, 4 sa 32 ka mga katapos ang kapulisan didto sa Alimudjan, Iloilo ang nagkalamatay matapos mahulog ang ila truck nga ginasakyan sa isa ka bakyas didto sa nasambit nga distrito. May isa didto nga nalakip pero buhi iniya fractured laning iya sining kamot taga diri sa syudad sa Bacolod. Pero may 4 gidya nga nagkalamatay. Ang ilato ko nga team leader kay na daw mo gitong naipit gitos dalom to. Action firing line. Allegedly gapasaka ini sila. Confirm tanay karon kompleto ang detalye. Alang-alang gusto siguro ang pagkambyabla, ang pag-change ng gear yabla, ang control kag ang pag-manage ng driver, nahulog sa bakyas. Mga more or less, mga 32, 30 sobrang sakay, lonsay miyembro sang PNP mga kaksyon. Ti 4 ginagkalamatay mo susko. Ano tabo ni sa hanay sang kapulisan. Gina-check naton karon ang Iloilo karon kung may ga-report dito karamatay up kita sa ila. At least makakuha ta sang konkreto pagid nga detalye angot sini. Kaya ginasakyan nila ni kalayo gid lang sang gintupan halin sa babaw sa karsada mismo. Masubo nga balita ini no. Karon ipakita ta lang ang mga litrato sa Action JM karon ang litrato ari di sa aton. Agod nga ma-plastar naton ini while naga-report ang Iloilo karon makaksyon Action Radio Iloilo. Mamati gid kita siri kay inablang natawag naton nga may taga Negros posible nga Occidental kag Bacolod ang nati upod diri. Kay damo ya taga Negros, damo taga Bacolod. Isa lang to kay na nakuha kong name nga taga Barangay 10 diri sa syudad sa Bacolod mga kaksyon pero dumayo ning kahimtang niya. Balikan ko rin karon makaksyon sa aton sini nga pagpangalagad. Gina-check nato ng Iloilo Action Elms. Kung may ga-report sila regarding sini, sulod lang tadayon anytime para mapabalot diris Negros Occidental. Alright, sa iban nga balita makaksyon sa lokal, kay na sini nga hapon gid lang una ni Matian diris Action Radio Bacolod, aksidente dito sa banwasang Ilog, isa man patay, may mga pilason man. Ay nano. Samtang ang hepe sang CIDG Bacolod nga motabla si Police Major Melvin Madrona
nga nadakpan sa entrapment operation pagkatapos sa kaso iyang extortion robbery kag resisting arrest mga kaksyon, no? Nakapiyansa upod sang isa ya pangaupod kaya nga kaksyon kay na kag nakagwa na sa custodial facility sang police station number 7. Action firing line. Kiti piyansa bol malang gid ang ila sini nga kaso mo pwede man gid makapiyansa mo. So na-check na ton base naga-monitor si Police Major Madrona, maka-interview man kita sa iya at least makuhaan ta man ang iya sining bahin man kay hambal ko na kagabi bisan pa nga na-filean siya or na-inquest kahapon ini nagapabilin pa ni siya nga inosente until nga ang korte mismo among magpamatbat sa iya mga kaksyon. Even though nga timera sa mga babakod nga ebidensya, tiyang korte lang nagyapon iya makapalayag kon guilty beyond reasonable doubt mga kaksyon ining si Madrona kag upod niya pa nga isa. Kinakapiyansa, I understand do taga 100,000 each sa ilang 200,000 do? Ti may kwarta. Sa iban nga balita mga kaksyon, no segregation, no collection policy sa Bacolod, nga kung tani buwas ipatuman, do hindi 100% nga matigay, o I mean 100% nga malikop ang syudad sa Bacolod, may mga pilot barangays lang, nga mo ang magpatigayon sining nasambit iya, nga no segregation, no collection policy. Aminado man ang mga opisyal ta nga mabulubudlay, pero kung nag-cooperate lang ang aton sining mga barangay officials, nga bing hindi nato ni matigayon man. Amo malana ka simple mo samtang dito ya sa Negros Oriental mga kaksyon, duha patay sa ginapatihan miyembro sang New People's Army matapos mag-inkwentruhanay sila sa katapo man sang Philippine Army mga kaksyon dito ya sa Oriental Negros. Action firing line. Dire sa Kapitolyo Provincial ya Comelec magapatigayon sang special registration para sa mga kababainhan sini nga bulan sang Marso kung sa diin ginasilibrar iya ang Women's Month mga kaksyon. Samtang 75 diyas nga road clearing operation 2.0 ati padayon ko nga nagatrabaho diri sa Negros Occidental. How about ang Bacolod ya? Kumusta? Nagapanglimpyo man tade. And sa balita ya sa Nokpo Director Baliroso nagliwat nagpanumduman sa kapulisan angot sa kilkil. Lalaki dako patapos madakpan sa akto nga nagabitbit sang armas sa syudad sang Kabankalan mga kaksyon. Action firing line. Tastar tanay karon tanan-tanan ng aton sini nga mga balita sa aton nga pagpangalagad. Action Brian Morden. Action firing line. Lasay 56 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Antes kita magpalawod sa mga dalagko nga balita lokal, mga good news para sa aton diri sa balita national kaysa mabot nga Martes ang kagahon. In fact, ang iban nga mga kompanya sang langis nagpatuman na sang rollback mga kaksyon. Ang ipatuman nga rollback sa palabuton nga simana, dason nga simana, piso kag 40 centavos para sa gasolina kada litro dumayo na. Samtang sa diesel naman niya, piso kag 60 centavos kada litro. Bao, do dako ba? Pero ni galing may angot ini sa padayon nga outbreak gihapon sang coronavirus. Action firing line. Kay ti ang Wuhan, China subong, ang Wuhan kag Hubei, China area, why to sang transportation subong action JM. That's why nga wala sang bakal to subong sang gasolina kag diesel didto sa area. Rason nga nagsululubra ang ila sini nga produksyon, ang ila sini nga mga langis tigin pa brato sulod diri sa pungsod Pilipinas. Action firing line. Tibisa nagbrato man tuod ini kung may nagakatabo nga kahaladlokan nga virus nga ini do hindi man tagyapon malipay. Sa iban nga balita sa lokal, maki-update kita mga kaksyon sa coronavirus. Action Radio Bacolod 2019 Novel Coronavirus Update. Kay may arang Pilipinas karon naglabot na sa 627 ka mga kaso. Ginakabig gini sila nga persons under investigation. Pero ang iban diri discharge na ni nagapabilin sini sa hospital ara sa 33 na gid lamang kabilog. Nagdudugang ining duha ka Pinoy, may ara sang duha ka Pinoy nga sakay to bala sa may duha ka Pinoy didto ya sa Hong Kong ang nagpositive
sa sini nga mga tiniyon, no, mga Pinoy ini ato didto sa Hong Kong nagatrabaho. And sa Hong Kong subong may isa na to ka ido nga nagpositive ban sa coronavirus man ho. Pati sapat gali sini way ginapatawad na tukiban nga ang iya sini nga amo ang na confinement bangod sining coronavirus, diba? Si bala nagtapik ini sa iya. Gina-check pa nila kung ano ang transmission sining coronavirus from human to animal, mga kaaksyon. From human to animals, mga kaaksyon, or sa mga kaangay sining ido, kuring, mga pets nila dito, ano? Kung nga ang pati ido na lakip iya kag may coronavirus na. Ti subong, mga ido kag kuring to nila, may mga face mask man, binutangan man to subong, gina-quarantine man to subong sa Hong Kong. Grabe, no? Sa ibang lugar, mga kaksyon, dito iya sa South Korea. Amuning outbreak man subong sa South Korea, kay nagadamo yang balatian man sang coronavirus dito. In fact, may patay na nga 13, sa may area sang Italy naman niya 14, ang sa Iran 26, Japan 8 ang nagkalamatay. Galing kay sa South Korea, bisan 13 lang ang patay, pero ang cases dito lapit na 3,000. Sa duha palang kaadlaw to 3 kaadlaw, mga kaksyon. That's why nga may mga travel ban na karon, ang iban nga pungsod going to South Korea. Agod masigurado nga hindi na makalaptop pa ini. In fact, kagabi, si Presidente Rodrigo Duterte nagmando na sang total ban sang tanan nga mga Pinoy nga hindi dapat magpadulong dito anay sa South Korea. Kag ang taga South Korea, hindi man pwede makapadulong diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Action firing line. Ini sa pagpasiguro pero may ginapang ma-hunt karon, may ginahunting karon ang aton nga mga medical team kag PNP dito sa syudad sang Cebu. Kay may nag-abot diri nga mga taga South Korea, nagpulo panago ang mga tunto nila. Action firing line. No, 20 inis layak bilog iya mga kaksyon, no? 20 inis lak bilog dito sa South Korea. I mean sa Cebu. Tinano na lang ni karon man. Basi maglalapda kag may ara kamo sang coronavirus dira magdamo kabulis bakulod sa Pilipinas iya. Abi pakita na lang kamo sa police da or sa medical team da ano nga sitwasyon para nga hindi maglaptay ng coronavirus. Samtang dito sa pungsod China, sa bugos nga kalibutan, suba mga 83,100 ng cases globally na. Kag ang patay, ginasumasuma 2,800 plus na. Grabe nga patay na, no? Hindi na ginihamak yan, no? Action firing line. Sining coronavirus, mga kaksyon, kabay pang mauntat na ining sahi sang balatian, may mga ginadiho naman nga mga bulong sini maka-cure sini, pero tinduway pagidyapon sang piho black. Action firing line. Okay, may ari na subong nagpabalo sa aton kuno nga nag-negative kuno ang sa Hong Kong nga ido. Mas mayo man si Marie Ivancha. Salamat gid inday. Pero based sa aton nga news nga nakuha sini lamang nga hapon, ang ido may coronavirus. Pero thank you gid sa information mo, ano? Kay basi sini nga gabi nagwa man ang result. Salamat gid, ano? Di kung mag-negative gid man, salamat para hindi na mag-laptop pag ini kay kabalo naman talain man ang style sang kasapatan. Action firing line. Okay, sa iban nga balita makaksyon sa national, diaryo ang ambal ko to sa inyo Blakina, kaladlawan nga bill nga ginduso sang isa ka senador sa pungsod Pilipinas. Ini balang bill mga kaksyon nga may Senate Bill number 1336 nga ginduso ni Senador Sherwin Gatchalian. Nagbuto ko mo ni siya. Ako doon di ko na madumduman ko nakabuto ko ni siya. Ang bill nga ini nagaproteher sa mga nagapangutang. Action firing line. Mga kabalan nga wala gabayad. Action firing line. Sadya, no? Hambal sang bill diriho, hambal niya ginaprotehiran kag hindi dapat pagpahugon sang mga nagapautang ang ila sini ginpautang
agod nga sukton. Action firing line. Kinanglan ko manukot ka mo sa way bayad da. Hi, hello, I love you. Ang utang mo please bayari ay dala hakos ka maghalok-halok. Action firing line. Never ka na nga magpahog-pahog sa ginautangan mga hoy, ikaw, duway ka gidya huya, no? Kabalan ka no, duway ka nakilala sa akon. Ipablatter ta na lang kang guru ay. Labay-labay ka lang, di ba? Duway ka lang kabalo, may utang ka ba? Uy, bawal na ni subong ho. Ay, bawal na ni kung matigayon nga manginlayin ng bill nga ini nga 1336. Action firing line. Na, baw kalipay subong, Action JM. So may mga utang. Kaya gini sila singgit ni subong yung hingagawa na, pasara na, para hindi takbayada. Action firing line. Kaya miyara na yung mga margutang subong da niya, bisa nga pahog mo, kabalan, gibla, tig-aulo, kagula, huya, gidya. Hindi niya magbayad ya. Action firing line. Isog pa na sila kung kaysa sa nagapautang. Pero suno diri sa bill nga ini, nga may protection man di ang nagpautang. Okay man, pero di daw laban gina dire sa protection sa mga nagapangutang. Action firing line. Like for example mga ka-aksyon, kung ginreklamo ikaw nga nagpautang sa nagutang sa imo, kag mapamatud-an nga ginpahog mo siya, kiti may case na ginmantud ang pahog, may ano na mo, may case ginman ang pagpamahog mo, di na pwede mga mamahog ka. Kung mapamatud-an, magamulta ikaw sang 30,000 pesos. Action firing line. Ate manginamo, sinindi na ta magpautang niya. No? Kung may mangutang, kay basi, bla, kung manukot kita, kag pagbayran, kag mamahog kita, mamalayran gid kita. Action firing line. Sige, naga-commercial pa sila. Kung basi ba monitor mo lang Action Nelms? Kung nagakwan sila, ibiradaha lang ko na hindi. Action firing line. Amo pala na isugid ko sa inyo regarding sining Senate Bill number 1336. Nga tiya mo na, bla, ang tawag daton nga hindi pagpahugon sang nagpautang ang nagapangutang nga mga kabalan, wala sang huya, kag hindi magbayad sang ila utang. Action Brian Morden. Action firing line. Ay, utang-utang lang ituod, pero problema, ini nga dako sa komunidad naton, ang iban bala, nagalinab-anay, nagatiruhay sa utang. Nagailinaway, bangod lang sa utang. Kulbaan ko ni Blackson JM sa mga amigo, tabla nga mga 5-6 na blaw. Basibla sila pa rin pahugon sa mga nagautang sila. Kaya siyempre, hindi man sila magpangisog, di kay pangayaw sila sa aton ni Black. Mamaluoy man kamuha, ang mga nagapangutang, dabay rin yung gandang utang nyo. Kaya, hindi gina manami, no? Nga may utang ka, pero bisan tuod nga di ka kabayad sang utang mo, kag nagalabay ka na sa ginutangan mo, kag bilog nga komunidad na kabalo nga may utang ka na sa iya, ikaw lang ginachismis da, sobra pa na iyas pahog. Action firing line. Tanan nga paglabay mo, nagatinulok sa imo lang, may utang niyo, ikaw ba lang, huya kasi tao na. Sobra pa na iyas pahog. La City Size Action Radio, Philippine Standard Time. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Diri sa Negros Occidental mga kaksyon, ang Negros Occidental Police Provincial Office Director, nga mo si Police Colonel Romeo Baliros, may ara ni siya sang ginapatuman gidman sa mga actually kuan ini nationwide kag mando gidman ni sa aton kapulisan nga dapat ang aton nga mga pulis ang magpaniwang based sa ila sini nga height mga ka-action. Dapat ang ila sini nga lawas sa fit sa ila sini nga trabaho bla, fit sa ila sini nga kaugalingon sa ila nga pagka-pulis mga ka-action. May mga exercise nga ginahimo and mandate ini sa ila nga dapat capable ang isa ka pulis nga dalagan kung may lalagson nga mga kawatan, kriminal o kung ano pangasahi sang personalidad. Action firing line. Hindi kay kadlawan ka lang sang mga ginalagas nyo, kay hindi ka kadalagan todo, kay dako pa ang tiyan mo sang sa imo kaugalingon. Action firing line. So, diri sa Negros Occidental, may isa ka pulis, hindi lang natin paghingadlan, kiti kaluluoy man, medyo dako gid siya abi, oversize gid man ang lawas niya. Susko, kadto sa kay ginpatawag ron ni Colonel Baliros bla, ginpa-exercise ni Colonel Baliros sa tubang niya gid mismo. Oo, ahay naluoy ko sa pulis, kiti kadako sa lawas niya, do hindi siya kasarang magbangon sang iya kaugalingon kaluoy gid mo. Action firing line. Ang lain pa di kiti ga viral subong bala sa social media bala ho.
Let's try naton si Colonel Baleros abi. Unahon ko na lang kay basi sleeping ni sa karon dugay-dugay tag hindi ta na kuan arang number 2 action na Noel, action Nelms. I-try naton bi kon kumusta na ni kay ti sa nagligad to nga mga binulan diri sa syudad sang Bacolod kag Negros Occidental. May mga kapulisan nga nakit-an naton nga naga-exercise ni sila daw weekly inimo, no? Diri sa aton sa dira sa Nokpo mismo sa Camp Alfredo bla Montelibano, senior nga camp mga kaksyon. Kag may ara sila sing ginhatagan sang time nga pagbalik nila sa amo nga mga inadlaw dapat nga physically fit na sila sa ilang alawas nga pinang kanami nagiblalang tawon daw ka himan bla ka ginabalang daw ka matawag naton pasok bilang pulis gibla mga kaksyon. Oo, ginatawag nga simulation exercise inimo sa aton kapulisan. Ti may isa guro nga nakit-an si Sir Baleros bla nga wala gid na pasok sa ginapangita ti mo na natabo. Online sa firing line. Sa aton nga linya, atensyon sa aton sa mga kapulisan, we have Police Colonel Romeo Baleros. Sir, magandang gabi po sa inyo. Magandang gabi at sa ating lahat ng mga tagapakinig. Yes, si Action Brian Morden po ito na Action Radio Bacolod. Sir, nakita po namin yung pinagawa mo sa isang pulis po doon sa harapan mo talaga. Ito may connection sa yon pag baba talaga ng bigat nila at saka physically fit sila talaga being a police. Bakit mo yun ginawa, sir? Anong nangyari talaga, sir? Actually, ginawa ko siyang model. Aha. Para ipakita ko sa lahat ng kapulisan ng Negros Occidental na ito yung gagawin natin para ating para tayo makasunod doon sa programa ng aming mahal na si PNP doon sa Body Mass Index. I see. Huh? So, this is to encourage and motivate other policemen in Negros Occidental to do the same. Na sila ay magbawas ng timbang. Aha. Hindi ito parusa, hindi ito para siya ay pahiyain, kundi ito ay ipakita sa mga kapulisan dito sa Negros Occidental na ito ang modelo na dapat natin sundin na itong mataba nating pulis ay ating pinakikita sa kanila kung paano magbabawas ng timbang. I see. Okay, sir, salamat po kasi ipopost din namin ito sa aming page talaga. So lagyan namin itong caption na sinabi nyo po ay model siya, hindi parusa, para at least malinawan yung public nito, ano? Opo, hindi po ito, sinabi ko naman po doon sa post ko na itong pulis na ito ay mabait na pulis. Tumaba lang siya sapagkat mayroon siyang kantin. At pag day off siya, siya yung nagluluto. Ayun. So at isas naman siyang ulirang pulis. At siya naman po ay nagtatrabaho ng maayos. Wala siyang, hindi siya na-involve sa anumang illegal activities. Actually, siya ang nagbabantay dito sa aming gate ng kampo. Ayun. Ito po ay model. Hindi po ito parusa. Ayun. Pero ilang beses na ba siya nag-exercise maliban doon sa ginawa niyo po, sir, na medyo pumayat siya talaga, sir? Meron bang nakita na nagpayat bala talaga si sir? Actually, nagbawas na po siya ng 5 kilos. Ayun, ang ganda. Paganan. Kasi nakita ko siya dati during my inspection. Nakita ko siya doon sa isang detachment na may La Carlota na nakita ko nag-duty doon. Sabi ko, bakit masyado kong tumaba? Naikwento niya sa akin na siya may canteen, na pagka siya ay day off, siya nagluluto para may katulong yung kanyang asawa. So, maganda naman yung hindi naman nagko-conflict doon sa kanyang trabaho. Ayun. So, siguro, yung sa pagtikim-tikim na siyang niluluto niya, kung masarap, ayun, siguro, tumaba siya. Patikim-tikim. Then, almost 6 months na siguro siya naka-assign dito. Inilipat ko tuwing umaga, lumalakad siya, napaikot-ikot dyan sa loob ng kampo. Pag siya ay nandyan sa loob ng kampo, then naglalakad siya umaga sa hapon, tinitingnan ko kung ano. Kaya nga, sabi ko, nagbawas naman na siya ng more than mga 5 kilos. Kaya sabi ko, ay pakita natin sa publiko, sa ating mga kapulisan,
na ito ang dapat gagawin nila para malagay sa tamang timbang ang ating kapulisan. Siya po ba, sir, ibinigyan mo ng time frame po kung hanggang kailan na mas magbawas pa siya, sir? Actually, binigyan ko siya ng first is 3 months. Okay. Ano? Doon yung 3 months niya, nagbawas siya ng 1 kilo. Tapos sabi ko, extend natin niya na para tuloy-tuloy hanggang sa ikaw ay makuha mo yung tamang timbang para sa iyong taas at sa iyong laki. Ayun. Ano bang height niya, sir? At anong pinaka-ideal na timbang talaga para sa kanya, sir? If may idea kayo po? Kasi ang kung ako 5'7", 5'7" ako, ang timbang ko dapat ay 72 kilos. Okay. Okay. Sa kanya parang ang tingin ko, matangkad siya sa akin mga 5'8", 5'9" siya. So siguro ang kanyang ang ideal na timbang niya, mga 80 to 85 siguro. Tamang-tama na yon. Pero yung nag-exercise sa harapan niyo po, sir, ilan yung timbang niyo doon, sir? Medyo laki-laki si sir. Pinakita niya sa akin yung kanyang index card. Yung every time na magtitimbang siya, may naka-record doon na nire-record ng health service. So, bumababa naman siya halos every time na magtitimbang, ay bumababa siya ng na malaki yung binababa. I see. Maganda naman pag ganon, pag ganon yung resulta. Opo, kung makikita nyo, tumatawa siya. Yung hindi short ng punishment. Ayun, linawin natin ito kasi alam mo naman, sir, hindi natin ma-please lahat ng mga nasa social media. Baka anong masabi, parang ganon. So at least ma-clear natin lahat ito. Baka ikaw pa yung i-blame nito balang araw. Ano mang ginawa ni sir? Bakit ganito? Baka hindi nila alam. Oo. Hindi po yun. Mas maganda yung maliwanagan natin ng mga mamamayan kung ba model to. Ito yung model na ginawa natin. Sige. Sir, ang iyong gustong ipaabot more sa mga PNP dito sa Negros Occidental, baka mayroon pang kagaya talaga ni sir na dapat sundin. Okay, ako po ay nananawagan sa ating mga kapulisan. Hindi lamang yung naka-assign dito sa Negros Occidental o sa Bacolod, o yung lahat ng mga nakakita doon sa ginawa ko doon sa aking police na ginawa ko model, na sundan natin itong ginagawa niya, itong ginawa namin, para ma-motivate sila na regular exercise para i-trim down natin ang ating katawan kung tayo ay mataba, and at the same time to maintain naman yung katawan natin sa pamamagitan ng mga regular na ehersisyo. I see. Sige, maraming salamat. Pero ito, sir, grabing nangyari sa mga grupo nyo po, mga tauhan nyo po doon sa Iloilo, sir, no? Opo, ayun nga po, nakakalungkot na pagkatapos na magpatrolya para ma-maintain ang peace and order ng sa may alimod dyan, ay nagkaroon ng isang aksidente na ganito na may namatay na member ng aming kapulisan. I see. Ilan lahat ang namatay, sir? More or less? Base doon sa napanood ko kanina na sa news ay 3 raw, pero wala pa akong complete details about doon sa incident. Medyo marami-rami daw taga Negros, sir, na mga part ng team na yun, sir, no? Kasi masyadong mataas yung siguro na miscalculate ng driver yung daan, hindi nakita kasi nahulog daw yung gulong sa likuran eh. Sir, yung yung sasakyan, hindi sasakyan ng PNP? Yan may-ari doon ang LGU daw? Siguro kasi wala silang available na sasakyan na truck para i-transport sila. Kaya siguro nag-request sa LGU. I see. May siguro naman, sir, yung sa PNP na to next time, yung gawin nating sasakyan talaga, yung sa PNP na lang talaga, mas makasigurado tayo, sir, no, dito sa Negros? Sa bagay, alam mo naman kasi aksidente. Sa bagay. Hindi natin na maiwasan kasi na pag-aksidente, talagang kahit anong ingat natin, hindi natin minsan maiwasan. Sige. With that, Sir Baliro, sir, maraming salamat po. Magandang gabi po sa inyo at mabuhay po kayo, sir. Maraming salamat po.
Yes, sir. Salamat po, sir. Una sa balita, una sa aksyon. Sige. Okay. Salamat gid Sir Baleros. This time we have Iloilo, Action Radio Iloilo. Sa aton sinitay up dito sining balita nga nahulog ning salakyan ginasakyan sa pulis. Iloilo may gabi. Check nato liwat ang Iloilo ano. Medyo may difficulties lang gamay. Sige. Last year, 18 Action Radio Philippine Standard Time. Ang interview naton kay Sir Baleros. Dulong sa aton sang MyTC Xanton Plus Herbal Capsule. And of course, mga kaksyon, ining MyTC Xanton Plus Herbal Capsule, pwede gin mainom aga, udtok, kag sa gabi. Kaya ini pampabakod lang sa aton kagalingon para depensa sa naman nga sa mga balatiyan. Action firing line. Nalagi lang kag gina-check nato ng Iloilo sa sining nga mga tinion. Para masigurado ginaton ini, no? Dali gid lang kay check naton para at least sila mismo mapamatian naton kung ano gid man ang sino ang anchor sa mga Iloilo, si Sir Josil Banias, ano? We have Iloilo Action Radio, sir. Good evening. Action Radio Bacolod. Okay. Nadula kita liwat, dali gid lang ha. Ginaplastar na to mga ka-aksyon ha. Una sa balita, una sa aksyon. Ang aton sa Action Radio Iloilo Cinematinion kay bago pa lang sila ka-start. Sang report nila regarding sining nahulog nga ginasakyan nga salakyan sa mga kapulisan. 3 tubtob 4 din nagkalamatay gid dito sa nabukid nga porsyon sang Alimujan. Una sa balita, una sa aksyon. Okay, last year 19 nagatabid kita karon sa Action Radio Iloilo. Pasensya gid sa mga listeners naton, may gamay nga mga gina-check naton sa Matinian, no? Ang aton sining linya dito iya sa probinsya sang Iloilo. Alright, may gabi lang kay Nelma Mintiza Mihos. Sa damo nga may utang samon sila paakig. Sadya gini nga Senate bill nga nimo. Si Ibing Prudente, good evening, Sombray. Watch lang kami diya, Barangay Bunga. Kag condolence lang. Sige, di ko gid mabasa masyado ha. Kay basta gani patay nga wala sang pirma, pasensya gid bisan kilala na kita. I'm sorry gid ha, pasensya gid. Okay, sige. Gina-check naton gyapon ilo si Jen Oy si Sir naman niya. Salamat. Militon Roman, kalaw ay man nga komentaryo mo, utang ang nagadihon sang layi daw wala utok ano ni man. Hindi ni. Okay na? Oh. Ang sa katapunan ng San Jose, gindala ng sa Iloilo Mission Hospital, amo ni si Police Corporal Kevin Puig. Kevin Puig. Yes. P-U-I-G. Golf. Okay. Sunod si Patrolman Errol Antonio. Patrolman Errol Antonio. Kad ang katapusan dari nga ginala sa Mission Hospital, ang driver sang salakyan nga dump truck nga si Patrolman Francis Prudente. Yes, okay. San Jose. Oo. Tapos, kundi ang mga sa lista dito na ng San Jose, nalakit na sang napatay 29 ang nalista diri. Kaso, may nagagwa nga kaginauna may ara sang 35 and then may ara sang 32. Pero ining tanan niya ginpanglawag na to ng San Jose nga mga pangalan, gina-verify pag giniliwat kag ginaisip pa ini sa mayo sa mga kapulisan kay may ari diri sa nabutang sa outpatient 3 kabilog si Patrolman Jeron Dairo. Dali lang. Outpatient number 1, Patrolman Jelon Dairo. Yes. Dairo. Yes. Dairo. Okay. Pangaduha, si Patrolman Raymond Reliente. Yes. Kadang pangatlo, si Patrolman Audi Delgado. Yes, Action Joseph. Ining ginpanglawag naton nga 3 ka mga outpatient wala inis layang Action Joseph na kita sa mga kapulisan. So subong amo ning ginapangita pa ini sila sa Alimujan Police Station kay may iban nga nagagwa
nga wala ini sila nakasakay dito sa Joseph, kaya ang iba nag-schooling, kaya ang iba kagaina wala nakaupod. So yari bala pamatian naton si Action Angel. Yes. So, sa official record subong sa blatter entry ha, sang Alimudjan Municipal Police Station, 28 ang nakalista tanan nga nakasakay. Kung sandiganta ha, sandig sila sa nga record. 5 ang patay. Yeah. Apat ako, Jotel. 1, 2, 3, 5 lista ko. Okay. So, 4 ang patay ha. Oo. So, ang patay, amo ni si Bayonita, unas Bayonita, Ibarzabal, Vergara, kag Villanueva. Dalaga na ko dito, kamagin. No. Ang patay, buhi ni sila tanan. Dala ini sila sa Iloilo St. Paul's Hospital. Ang mga nagkalamatay, anong mga pangalan nila, Action Angel? Si Police Corporal Emerson Peñarobia. Police Corporal Emerson Piñarobia. Yes. Pangadua si Patrolman Rex Agupitan. Patrolman Rex Agupitan. Yes, ako Jotil. Pangatlo si Patrolman Antonio Tumanday. Patrolman Antonio Tumanday. Oo. Okay. Kag si Patrolman Prince Angelo Supiter. Prince Angelo Supiter. Yes, ako Jotil. So, amo ning 4 patay. Oo. Okay. So, ang gwa niya, 32 tanan. Ang ara na subong na lista. 28 plus 4, 32. Kay 5 sa Iloilo St. Paul's Hospital, gindala. And then, 17 ang gindala sa West Visayas State University Medical Center. Oo. And then, 3 ang ginala sa Iloilo Mission Hospital. Yes, okay. 3 ang gin-report nga outpatient, but gina-verify pa ni subong kung nakaupod kuno ay. That's 28, and 4 ang patay. Ang 4 ni kapatay na lista na ini diri sa magin pangdala sa ospital. Yes, ako. Wala, separate. At pag ipanglawag ko, nga 5 ang sa mission, and then sa 17 sa West Visayas State University, kag 3 ang isa dito. Wala pa sila na introduction Joseph. Kaya yung 3 nga napatay. 4. 4. Dere na sila sa Alyusa na San Joseph. At then ang isa, amo na nga gindala sa Western State University. So, on record, 32 tanan ang na-account pa lang. Pero this is not yet final. As to the number and may mga pangalan na rin nga posible sa outpatient, sa 3 ka outpatient, nga posible, way ka upod. Posible ha, nga way ka upod. Yes, San Joseph. So, amo pa na subong ang gina-verify sa Alimudjan Police Station. So, si Police Lieutenant Danilo Noca, hepe sa Alimudjan Police Station, sa aton nga may interview. Yan, accident eh, kagay na to sa may hidungkoy. More or less mga 30 to sila kami dito. Nag-maintain na pasiwala ang company commander. So, ano yung ginawa? Nakapasok na sa Walmart? Mga past 1 o'clock kami nakapasok ng information. Yun yun, nagpadala kami kuha ng kapatod. So, as of now, kung tayo nito ang status ng mga kalabilatan na? Demonin mga 4 ang fatality. Tapos ang the rest, 1 din sila. Okay. Ano nito ang ining sa outpatient na pala, sir, may si Patrolman Jelon Nairo, si Patrolman Raymond Reliente, si Patrolman Audi Delgado. Mama, may mga ekis ni sila, sir. Amo pa na ginapa-verify pag inamunan ko ng mga amo ni si Patrolman Jeron Nairo, si Patrolman Raymond Reliente, kasi si Patrolman Audi Delgado, kung nakaupo din sila. Pero sigurado din, sir, ang nitragin mga malan sa list hospital yung ipangdala. O, ginapa-verify pag inamon, ginapa-confirm din ang tanan ng mga lista din sa akin nga. So, doon mo sa lista, kitla sa lista, pero man, wala, hindi mo nag-apat. O, mama muna kina-verify. Action Angel. Yes, Action Angel. Okay, before kita mag-istorya sa numbers gani, may mga information diri sa aton nga it was actually Police Captain Miles Giron
hindi kay Mark Biron. I-counter-check with that with the Chief of Police ang Alimujan Municipal Police Station. Kay may mga nag-correct diri sa aton, it's Miles Giron, not Biron. Yes, Action Joseph, Jeron. Kay ang nasulat sabi di sa ila. Lokan tagi kakaron mo. Hindi, ang nasulat di sa ila Action Joseph is Biron. Pero kagay lagi man sa nakuha na pong informasyon, that's why nga doon confused lang kita, it's Jeron. So it's Captain, Police Captain Miles, as in M-I-L-E-S, Jeron, as in Juliet Echo, Romeo, Oscar, November. Go, Action Joseph. Now, ang una tading pamangkot is paano natabo ini nga nag-amo ni sila haw anong plastada nga ang apat gid ang patay. Ano ang sitwasyon sang lugar? Dali lang gid action na Angel kay ga hook up sa sinima tineo ng Action Radio Bacolod. I don't know kung may taga Bacolod sinin identify ang Action Radio Bacolod tao po si Action Brian Morden. Check tabi sa linya. Action Brian, good evening. Yes, good evening sir. Nag-monitor kami diri sa buong sinyo while ginadayday ni Action Angel ang mga names sining apat nga nagkalamatay. Gina-check pa namon kung may mga taga Negros but according sa amon sining pagkahibalo diri damo Negrosanon kag Bacolod non ang upod sa sining aksidente, sir. Okay. Salamat, Action Brian. Hold your fire deranay kay balikan ko sa Action Angel. Ang ginpanglawag ya kagay na ang mga nakasakay kag confined sa ospital kag ama nagkalamatay. We stand corrected. Ang 17 wala gindala sa WVSU Medical Center but at Western Visayas Medical Center. Lain ang Western Visayas Medical Center sa una mo ning Western Visayas Regional Hospital transfer to Regional Hospitals Negros, Bacolod. So it's now called as Western Visayas State Western Visayas Medical Center sa Mandurriao. Ang WVSU sa Haro. Ang WVMC amo ng Medical Center sa Mandurriao. And then 17 5 sa St. Paul's Hospital, 17 sa Western Visayas Medical Center, 3 sa Iloilo Mission Hospital. 4 ang patay, 3 ang outpatient. Amo ni ang na-account naton subong pero may question lang diri sa outpatient kay gina-verify pa base may isa sa 3 nga waay makaupod basta posible on schooling amo pa rin ina-counter check subong kay hindi pa makit-an kun dinhi sila karon sanday patrolman Dairo patrolman Raymond Brillante kag patrolman OD Delgado. Balikan tabi sa Action Angel. Anong plastada Action Angel? Paano natabo ang aksidente kagay na Action Angel? Yes, Action Joseph. Kibang kagay na ang natabo dari around mga alauna sang hapon. Halin ining sa lakyan nga truck sang 601st Battalion dito malapit sa may 7 cities. Kaya mara sila sang minors na operation niya ginhimo dito. So papauli na ini sila kung tani. So, ang 7 cities is part still sa Alimujan. Yes. Okay. Nabukid na ni nga parte sa Alimujan, ha? Which is mga pila kilometro from the town proper? Layo, pila na, layo gid Action Joseph kay nakakadto man kanato last time. Kalayo gid kabut na isang dalan. So ang natabo diri suno kay Police Lieutenant Danilo Noca, nakasaka na Action Joseph ang truck nga ginasakyan sining miyembro sa 601st Battalion dira sa may Alimujan. Sang wala sila nakataklad kay pakason pakadto sa ilang kampo. On their way to their destination pa lang sila? On their way to their mission pa lang or pabalik na sila from their mission? Papauli na Action Joseph tapos na ilang mission. Okay. So amo to dayon Action Joseph ang natabo samtang nagapataklad sila wala nasarangan sang truck. Rason nga ang driver nga si Prudente nag-isol Action Joseph. So ano ning truck ka ginasakyan nila? Just like other vehicle, 6x6 vehicle sang Philippine Army and the Philippine National Police or just an ordinary truck nga sinakyan sa taga 601st Mobile Force Battalion? Dump truck Action Joseph. Dump truck lang eh. Butang balon sila just an ordinary dump truck nga gin-utilize na nila pasaka. Sakyan, para lang may sakyan pasaka.
Yes, kay iyan isang LGU, Action Josel, nga ginahulam-hulam lang nila. So, to, samtang naga-atras ini sa laki ang dump truck, duro diretso ini dayon ni Action Josel dito sa may banglid. So, ang una nga nahulog. Daano ka taas ini, kag daano ka lawig ining taklado na? Nakakadtoy ka mo on site sa natabuan gid? Yes, Action Josel. Lawig, mga nasa lapit-lapit 500 meters pakadto sa kampo. Ang taklado. So, kung na mo pagtamwa mo dito sa babaw, pag-abot mo sa plateau, sa tapan sa babaw, kampo na nila? Oo, sa babaw. So, 500 meters sa lindari sa Sedalom, man sa tapan Sedalom. So, diretso na, botamalon na taklad na nga, taklad. Yes. Okay. So, ay kasapar ang dump truck? Wala, Action Josel. So, mo to, nga pagka samtang nag-aisol, nagduro diretso iniya pakadto sa may banglit, Action Josel. So, suno iya gani kay Police Lieutenant Danilo Noca, kagaina nga ton estimate lang mga 50 So, kung nagataklad sa Action Angel, sa diin sa nga side, nahulog, left side or right side? Sa left side. Left side. So, driver side na hulog? Hindi, ang likod, Action Josel. Hindi, sa driver side gani, nahulog nga side, kiti duha ng side mo, driver side and passenger side. Kung magsunod ikaw, at tubangon mong buli sang truck, diri sa driver side na hulog. Yes, Action Josel. Okay. So amo sa Action Josel, nga ang natabo, mo to nagro-diretso sa dalom, kag suno matakagin na kay na pamangkot pa man dito, ang una, git pala. Dali lang. Ragos Rosanya, ano na pilas? Daano kadalom inang pilas? Mga nasa 100 feet sa Police Lieutenant Danilo Noca. 100 feet? Yes, Action Josel. Wow. Ano ni tisok? Magambal ka nga tisok, plus teeth or cliff? Pilas gidya o kon halayhay lang banglid-bangliron? Pilas gid Action Josel, as in, ano gid siya yung literal nga pilas. So, hindi pwede malakat kinanglan kung magpanaog kaling kas babaw, manghawid ka gid kay madalusos ka pedalo, masin pilas gid ya. Yes. So, kinanglan mo gid kung magpanaog ka dito, like kagaina, sa natabo dito, may ginpamutang nga mga lubid, Action Josel, gintang tapik, ginpangigot sa mga kahoy, amo to ang ginhimo nga alagyan para makapanaog ato sa dalom. Kay man, kung wala ka sang lubid nga kaptan, ade, para mag-alalay sa imo o kung mag-iya papanaog, may tendency gid Action Josel nga magpaluspos ikaw padalom. Especially So, ang gindalusosan niya, wala gid tanom, way kahoy, ni saging, way, punong saging, pwede makabangil bla. Ngayon kaso magdalusos ang, let's say, ang truck, why gid sa sanggaban nga puno sang kahoy? May ara man Action Josel sa mga gagmay nga puno sang kahoy, kagsagin, pero hindi siya enough, especially kung amo to kapatbog ang impact para mapunggan niya ang dump truck dito nga nahulog. Kagaina gani, nakita naton to nga ang kahoy nabalik, kag amo to ang napintalad sang dump truck. Daw anong kadalag ko ining mga kahoy nga dinala sa Action Angel? Anong pagragustro siya pedalom ha? Buli una or nagligid, nagtakilid siya kag nag-turn turtle. Buta mo siya nagbulubaliskad siya. So, ako nakakita, Action Josel, 3 ka beses ini siya nagbulubaliskad. Nagambal ka bulubaliskad upside down, ha? Oo. Okay. So, yes, Action Josel? Proceed. So, amo to, ang sitwasyon to kagaina, kag ang pinakakatapusan gani, nga nakuha dito kay ara sa transit, nga nakapungko, amo ni si Police Captain Alabi. So, kagaina, mga almost 2 hours, pa siya dito, nga ginbululigan, para makuha siya dito sa sulod, kay naipit ini siya dito, sa sulod sa transit, sang dump truck. Kamustang kemtangan, sang team leader nila si Police Captain Bonifacio Alabi Jr., din ang kapilasan niya sini. Conscious pa man siya sang gin-retrieve. Oo, Action Josel, kay kagaina, naptan kata gito, samtang ginarat siya. Nakita na to kagaina, samtang gingisi ang iyang abayo. Sa idalom, sa dughan, bala Action Josel. Sa dalom sa niya dughan, doon nakita to kita marka nga pula, tapos may mga glaguban, diri sa to nga porsyon, samtang ginapahigda to sa kagaina,
amo to ang nakita naton nga mga kapilasan niya kag sa ibang nga parte sang iya nga lawas. Ang mga nagkalamatay ngayon sa diin ni sila nakaplastar. We don't understand ini sila pwede ka kungko, pwede ka pero ay pulungkuan sa likod yung dump truck syempre. Di ni sila nagasalakay, din nga side nga ang nagkalamatay gid ni sila yahaw. Sa subong ang Josel, hindi pa gid na-establish no kung sa diin ini sila nga part kay may mga limitasyon man diri pa subong. Kung sa diin ini sila nga part nga side sang dump truck nakapwesto sa natabo ang insidente. Pero sa nakuha naton kalabanan sini sa ilang mga pila sa Josel, head injury ining mga nagkalamatay. Okay. Ang tanan ni salakyan may preno na, may brake. Why mahingagaw sang brake? Kamu pa na sa subo ang Josel ang kinaimbestigaran pa sa mga kapulisan sa Alimudang Police Station kung ano gid bala ang nanging rason kung nga man nahulog na dito ang Josel. Ini mga 500 meters nga stretch sang takladon. Diin sila dampi sini sang hindi na makaya sang makina ang pag-forward pa ibabaw sa diin dampi na kalabot sa tunga-tunga wala pa. Wala pa San Joseph kaya mo pala ni sila do mga malugtaklad pagit wala pa sila ni kalabot sa mga tunga-tunga sang 500 liters. Pero Permi Manila ini ginagamit ang salakyan, ang dump truck nga ini. Yes, San Joseph. With the same number of people kung mag-operate sila. Tinga this time why katakla daw na alang-alangan ng driver anong plastada? Amo na to kagay na ang nagagwa man ang San Joseph kag sunod mga police lieutenant Luca nga naalang-alangan kag wala nakataklad ining dump truck nga ginasakyan sa mga miyembro sang 6 offers. Okay, standby Action Angel base may palamang kutano ng Action Radio Bacolod with Action Brian Morden. Action Brian? Action Josel, ano nga ton sini pamangkot lang naman. Way pagin man kay explicar sir ang ang driver kung ano ginang natabo sini kaina no? I-check tabi sa Action Angel. Action Angel, kamustang driver si Patrolman Francis Prudente? Kaysa gid sini makasaysay, conscious siya. We do understand ara subong sa Mission Hospital, pero siya may pinaka-crucial nga statement sini why man sa statement nga binoyan nabi sa pulis kung anong plastada gid nga mo gid ato natabo sa ila. Action Angel? So far, San Joseph, so naton nga impormasyon, conscious ini si Patrolman Francis Prudente, kag may tendency buwas sa si makuhaan naman ini siya sa mga rason gid bala kung anong natabo ang San Joseph kay may ara man nga nagpundo, kana patay bala San Joseph ang makina. That's why nga nag-isol ini dayon si Patrolman Francis Prudente nga mount driver sang dump truck. So magluwas abi sa driver kay Police Captain Bonifacio Alabi Jr. ang team leader. May iban pa nakapungko sa transit o duha lang gid sila? Sa inasaban mo na ako San Joseph, duha lang gid sila. Okay. Base may dugang sini nga pala makutanon sa Action Brian. Action Brian? Yes, Action Joe, ang salakyan ko ni lantaw naton ang capacity niya overload sa 32 passengers. Action Angel? Kung kita kanina maglantaw Action Brian, hindi magid sa overload no para sa 32 ka mga masakay dito sa among nga damta kay kalapad man kag kadako kay kagina nakita ginaton dito sa may scene nga natabuan. Ang plastada sang dump truck taga-diin ang iya sining dingding sa kilid bala Action Angel kay may dump truck nga manubo ang dingding sa kilid just like ama dump truck sa mga local government units just like the province of Iloilo nugbo ang ila sining dingding sa likod. Ini yang dump truck taas taga mga pila kapit ang dingding niya sini magtimbang Action Angel. Taga-inak San Joseph, so wala talagid nakita no kung ano gid bala ang kataason sining mga nagtangkilid niya or dingding niya kay tungod so nagkalabali ang sitwasyon dito kag-inak San Joseph sang dump truck. So wasak gid ya. Okay. Balik tabi sa dugang sining mga palamakutano ni Action Brian. Action Joe, may Action Angel, may nagpamangkot, nag-iabid dire kung may mga address na kita sa mga ara subong sa hospital kag ariman ang nagkalamatay. Action Angel? Yes, Action Radio Bacolod. So ang area dari saton subong nga mga address nga taga-dira sa Negros Occidental amo ini si Patrolman James Paul Gilhon, 29 anyos, taga Negros Occidental. Ang sunod dari si Patrolman Emerson Lau Jesse, 30 years old, sang San
Carlos City, Negros Occidental. Sunod, pangatlo, si Patrolman J.R. Idkila. Idkila, yes, for correction. 35 anyos sa Kabankalan, Negros Occidental. Kag ang sunod diri, amo si Jelon Dairon, amo ni siya ang taga-Pulupandan, Negros Occidental, pero Action Joseph, Action Radio Bacolod, amo ni siya ang nakalista kagaina sa outpatient nga gina-check pa sa Alimujan Police Station kung nakasakay giman pa siya bala sa dump truck nga nahulog kagaina ya sa may Banglid dira sa may barangay Hinomoy, Alimujan. Susunod diri amo si Patrolman Alan James Kitchon, 25 years old, sang Pontevedra, Negros Occidental. Kag ang pangwalo diri amo si Patrolman Francis, amo na siya ang driver nga si Francis Prudente nga taga Silay City. So far, Action Joseph kag Action Radio Bacolod, amo ina ang mga pangalan nga nakuha naton kag ang mga address nila nga taga dira iya sa Negros Occidental. Action Brian? Sir, Action Josel, Action Angel, ano? Siring apat nga nagkalamatay so far, may mga address kita ma'am or ano sitwasyon? So, ang sa diri sa aton, ang sa mga nagkalamatay, Action Josel, wala pa diri na-establish kung taga-diin gid ini sila. Kay so far, ang nagkalamatay, suliton talang ha, nakuha naton ini sa blatter entry sang police sa Limudyan, Corporal Emerson Piñarubia, Patrolman Rex Agupitan, Patrolman Antonio Tumanday, kag Patrolman Prince Angelo Supiter. Amo ning mga nagkalamatay, apat, Action Radio Bacolod, Action Brian? Copy, Sir Josel, ano, ang mga names sini. So, na-check namon man diri karon kung may mga kilala or nakakilala sining apat nga napatay kon ini sila blata from Negros or Bacolod, Sir Josel, ano? Okay. Dali lang gid, balikan tanay sa Action Angel si matanan Action Radio Bacolod, Action Brian Morden. Action Angel, anong latest pagidira subong sa inyo sa Limudyan? Subong amo na Action Joseph no nakuha ng mga pangalan kag ginaimbestigaran na diri ang kung ano gid bala ang natabo kag kabangtanan sa insidente. Pero na-interview taman Action Joseph si Police Colonel Joe Malong, spokesperson sa Police Regional Office 6. Sunod sa iya, ining mga nagkalapatay, aning apat na mga fatalities, kag of course, ining mga nagkalapilasan man, nga gintandala sa ospital. Sunod sa iya, makabaton man ini sila, especially ining apat ang sunod sa nagkalapatay, kung ano ang nabaton sa tuya ni Police Captain Espanto. So, may nagkatko naman gani nga mga parts ng PNP para mag-asikaso na sa mga kinahanglanon sang mga pulis o kumiyembro sa 601st nga ara subong sa ospital para matagaan na sila Joseph sa mga nagakaigo nga mga hilikuton man o kung mga bagay nga dapat man sa ilay hatag. So in short, ang mga benepisyo nga mabaton sa pamilya sa mga nagkalamatay, full benefits ang i-release sa ila. Just like that sang benepisyo sang pamilya ni Police Captain Espanto nga taga Negros man to, nga napatay sa enkwentro sa Haniway. Mabaton manila sa pamilya sa managkalamatay. And then, ang managkala-hospital nga ini, sino mas shoulder sa expenses sa hospital? Ang PNP? Action Angel? Yes, Action Joseph, may mga nagkadto naman to, nga miyembro sa PNP para mag-asikaso sa ilang mga kinahanglanon. Agud ko man Action Joseph, pala, ang ilang mga balayran, makuha na naman ako sa mga taga-PNP. Basi may dugang sining clarification Action Radio Bacolod, Action Brian. So far Action Josel, why nagin man ano kay ang amang ginapangita diri mga names, address nila so far dahatag naman. Waiting na lang kami sining apat kag we're hoping ini sila hindi man taga Negros kag Bacolod kay ibande karon naga punga man sa ila sinigin hawa Action Josel, sir. Okay. Salamat Action Brian. Balikan tabi sa Action Angel si Mateneon. Ang aksidente or ang insidente natabo sa barangay Hinomoy, Alimudjan. Mga pila ka kilometros ang Hinomoy, Alimudjan, ang place of incident from town proper. Mga pila ka minutos ang biyahe pakadto dito Action Angel. Sige, Action Joseph, mga 3 kilometers from natabuan sa insidente pakadto diri sa may police station. 3 kilometers? Yes, so man sa police kagay na pero pataklan na lang gid na. Why na halos padulog?
pataklad Action Josil pag mga rough road pangalagyan. Wow. With this, isa ka team, halos ang 601st Mobile Force Battalion ang nagkala-injured. Masakit ini kay wais lang ma-injured sa supposed to be gina-expectable lang encuentro, pero sa disgrasya tapos gid. Masakit sini kay na disgrasya nga salakyan nga gingamit nila, hindi pa iyasang pulis, issued sa pulis, kundi hinulaman lang nila sa LGU, LGU Alimudjan. Wala sang vehicle provided yang ang pulis para sa mga Mobile Force Battalion, parehas ni sa taga 601st for ang intended para sa mga operations bla nila, supposed to be it's a 4x4 nga vehicle nga capable mag-atake sa mga terrain sa bukid, ining rough road bala, malutak, dapat sina 4x4 Action Angel. I-check talaga na Action Josil kung may ara di bala sila sa mga kapareho sila nga mga salakyan nga ginagamit nila, especially kung mga operation sila nga ginakantuan. Pero as per Mayor Kalay sa Ngalimudjan, duha na katuig nga ara naka-assign ang 601st sa Alimudjan dira sa barangay Hinomoy. So almost naman duha ka tuig nga kung may mga operation ginahulam o kung ginapadalaan siya sulat para gamiton ining salakyan sa LGU. Okay, kagaina adto man dito si Mayor Kalay nagadto sa area kag subong ang gabi na interview man naton siya diri sa may Alimudjan Police Station kag nagpasalig man din sa Action Josil nga lantawon nila kung ano man ang mahatag nga bulig sa Alimudjan kag ila matokson Josil subong tagaan sang Tempo abi kang especially natabuan sang area nga butangan nila Action Josil sang baral na kay kung makita tagi man dito as magipadala ta nga picture kataas gidya sang area kag kung mahulog ka dito wala sang may makasarang nga makasagang abi nga mga dagko nga mga kahoy. So ang mga Action Josil ang latest kag follow-up report naton sa natabo ya nga aksidente nga involved ang 601st Batalyon diri sa may barangay Hinumoy sa Alimudjan. So sa tumang katurang nga tagpalamiti, standby lang sa mga dugang nga mga impormasyon kag latest nga investigation sa natabo nga insidente. Upo diri kay Action John Sapio, Angel May Shudab, sa Iloilo Action Radio. There you are sa Action Angel May Shudab on special assignments. So amo ni Action Radio Bacolod, Action Brian ng sitwasyon. Kung may makuha kami ng mga address pagid or address sa mga nagkarapilasan, we'll just relate dira sa inyo sa Bacolod, especially kung taga Bacolod kag taga Negros Occidental. Action Brian. Yes, thank you so much Action Josel, because nga diri samon subong sa lambal ko na kaina damo man sa hinulat ilabi na gid pagkahibalo nila nga tuman kadamo nga taga Negros kag Bacolod ang upod sining nasambit nga aksidente, sir. Amo gani nga ti why man sa may gusto sining maaksidente sila sa ila sining operation, they are looking after nga posible may encuentros la tumado ang mga tao, pero ti encuentro gali nila ya hindi gid mapayway ang disgrasya kon kaysa unay sa kabuhi sang tao, unay sa kabuhi Action Brian Yes. Amo na gani nga siguro kada panaog ta sagdan pasalamat kita kon makabalik pa kita liwat sa babaw balay ta mo Action Brian. Husto gina Action Josel, kag inablang na lantaw naton almost 2 years naman ganing nga gamit nila sining salakyan, so familiar too much ining driver maybe sinigaling kay aksidente gid abi ang natabo. So mo nang ginasiling nila nga kon aksidente gani hindi mo man balaan kung sano matabo, hindi mo man mapulong kundi matabo. It happens at the most unexpected time, tulad man parehos man sang balita na gakatabo kon kaysa sa mga tsimpo tangaway ginapaabot. Amo man akon kaysa ang nagakatabo sa kabuhi tay. Ang importante sila nga na ang mga nagkala-ospital mabuligan ning kalabanan sa nagasulod man ni sa pagkapulis. Sabi daway gid man siguro sang nagsulod sa pulis, sabi mahambal mong halin sa milyonaryong pamilya Action Brian mo. Exactly, halos kalabanan dira nag-graduate iya criminology kung ano man nga course dira. Halin gid sa pulupigado nga sitwasyon tinaga lagas nga kung makapulis na ti makaganar-ganar abi kay dako gid man sweldo kon gatrabaho ka sa gobyerno. So ining natabo dira serve na ni
lesson sa aton nga PNP nga dapat provide kita sang tungin mention mo kay na nga 4x4 nga pang-attack ibla pang-taklad bukid Action Josela. Oo, no, because we demand so much sometimes sa aton sa ning police pagkatapos knowing after all ngang police tagali amo maning ginabatas nila ho makon mo ning ma-operate kay mo ya tagaan ka service vehicle pang-quarry, panghakot ya quarry material sang LGU bla. Ya makon mo na dapat kung tani sini ang mga kaparehos sini will maintain na ila sini nga vehicle pagkatapos ng optimum nga performance sang vehicle bla hindi nga tagaan sila sang salakyan na disponiring man lang kagang pa kon kaysa Action Brian. Aha, batian ko to Action Angel kay na kon may lakat ining mga kapulisan masulat kag mahulam meaning hindi tayo yun na paggamit nila may other party galing nga nagagamit si Action Josel so wala sang assurance kung anong kumustang engine niya sini kumustang mga chassis niya sini na mga sitwasyon ano. At ila balantaman ng gobyerno is a very poor in terms of maintenance sa mga vehicles equipment kay nga kalabanan thinking sang taos gobyerno sagi matimo kalong diya nga baka matimo diya hindi taman niya kinaparagyahan yam na gobyerno kung magluko na ya bahala niyang gobyerno ko ay kwarta ti bili na daw mo lang mentalidad permi pero sa mga bagay parehosin tara sila na naton eye opener to niya sa PNP as an organization nga tagaan nila guro amo ning dako nga pagtamod ang mga kaparehos sa mga na-assign sa Mobile Force Battalion kay ti amo ning combatant unit ya sang Philippine National Police mo pagkatapos kon mag-operate sila kon YT may magpahulam silang LGU kag private individual sang salakyan hindi sila cooperate tanaw-tanawon na nila kontra nila mahambal nga ay tani kon may salakyan kami tanay kami ba Action Brian. Natingala man tagani kay magambal kita PNP dapat ti should being salakyan nila sini back to back mo para makabato if in case gidman may ara sa mga ambush abi may lutangan na dira ti paano makabato lako na kibon kamo ni sa kahas ang salakyan ngayon sa Action Joselman. Disponiring nga ginatawag bala. In short, para na lang gid nga, ang training sa mga assigned sa Mobile Force Battalion, na parehas ni mabagong sulod ni mainit sing dugo ni gahara-hara man ni bahala man kon gira kadtuan nila to, encounter man kon encounter, ambush man kon ambush, iniya maharap gid ni, mabato ni, galing kay ang masubo sini, wise lang palupok pusil nila, patyan sila Action Brian, masubo ina sa parts ang pulis na intindihan ta malatyagon sa pulis, masubo, mapatay sa balam, hambal ka nga ti ini nga pulis, dalayawon ni kay gin panindugan niya gid ang pagkapulis niya. Pero napatay sa disgrasya, very demoralizing na sa part nila, kapin pa kayang salakyan gamit nila, inulaman lang, Action Brian. Grabe, no? Basa ko din, pangsulat ko din mga nagkalamatay, isa ka korporal kag tatlo ka patrolman, meaning mga bag-o na graduate, tag 2 to 3 years pa lang ini sa serbisyo Action Josel, no? Amo gani, bago pa lang nagsulod serbisyo. Monica Budlay, no? Monica Risgo, man gali ang trabaho sang pulis nga mga matarong, Action Brian. Aha. At least, anyways, ti malaw ay kag masubo nga balita, hindi lang kay dira sa Iloilo, diri man sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Anytime, Action Josel Banya, sir, ma-check kami dira sa inyo, ga-monitor kami if in case may aras ang additional pagin mga details regarding sini, most likely sa mga addresses sining iban pa dira ang nagkalamatay pagin para ma-inform taman ng family nila diri sa Negros. Understand nagiban diri ko may are gid man na ining nagkalapilasan da may mga ibanis lang nga pamilya subo nga wala pag ideya pagid diri sa aton nga pagpangalagad ti may hibalo na sila Action Josel, sir. Okay. Salamat Action Brian, more than Action Radio Bacolod. Hindi ko na pagbalik pa da sa imo kay may mga obligasyon pa kami diri. Salamat gid Action Radio Bacolod. There you are ang ato sa ning tandem broadcast with Action Radio Bacolod. Agud to dalon ang balita ngayon Una sa balita, una sa aksyon. Action Josel Banes, Mac-Action from Action Radio Iloilo. Nagtabid kita sa pila ka minutos. Agod makuha naton ang konkreto ang detalye sining aksidente kay na involving iya sang salakyan sang LGU sang Alimudyan
sakay ang 32 tanan ka mga miyembro sang PNP. Una sa balita, una sa aksyon. Maga-operate malang sila tani operation tong ila sa pagpanglaga sa mga ginakabig miyembro sang kunano nga mga terorista dito kon rebuilding Hubon. Pero galing kay Dimalas gid nagkala aksidente yaw. Ang result, 4 ang napatay, damo pilason subong sa ospital. Panglawagon ko tuliwat karon ang mga names sa mga pilason again mention Action Angel Kaina pero at least mahibalaan man diri sa Negros Occidental may 4 nga napatay piluway pa sila address sini Materion. So pangamuyo kita nga wala sang Negrosanon nga nalakip diri. Action firing line. Amoning hambal ko bala kaina kadamo sang dapat talupang donta nga problema sa Pilipinas kaangay sini mga bihikulo or vehicles sa aton nga mga kapulisan, Philippine Army, Air Force nga ginagamit para sa trabaho nga husto diri kita iya sa himo lang layi o kon bill nga wala sang pulos. Action firing line. Ginabalik ko tong bill bla kinahambal ko sa inyo nga ang nagapangutang hindi dapat pahugon sang nagpautang. Tiway gidya pulos Ano klase bill na yaman? Action firing line. Himo na sang tao nga may husto nga paminsaron nga kompleto kag mahambal tabi makabulig sa publiko don di giday na. Kung sino pang gaapin sining money klase bill ni pareho kamo utok. Action firing line. Pagbalik kita dugay-dugay sa aton sining pagpanaga dinway ginendorso to sa inyo ang DTX 500. Amaring nagapanuboman sang level sang sugar sa isa ka tawo, kompleto management sang liver detox ang DTX 500. Pagbalik naton karon maka-aksyon ni takol taning isyu dis Bacolod do iniblang wagid klaruhan pa or way pagid sa pagklaro nga totally mapatuman ining no segregation, no collection policy because was March 1, supposedly, maning umpisa na gid ko, no? Pero hindi matigayon 100% kung may mga pilot barangays nga muning umpisahan, boss. Anong binakarason sini? Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo.
ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Mangkolon nun kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa ano nga kahilangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat. Bulletin.
right. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action! Night Patrol! Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon.
Ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Madayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Aksyon Radio, kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpanagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 8:17. This time ginadulongin sa aton mga kaaksyon sang Life Extension Vitamin D3 ini nga pampabakod sa immune system sa katawo kag subong man ini ang may ara sang produkto pagid subong ang Life Extension Philippines nga Life Extension Coffee Mix naman niya. Pinakaunang kape nga may ara sang Vitamin D3.
Kung luyag nyo magbakal sa butika, dapat para sigurado kamo nga original or bisita kamo sa ila sining nga klinika sa GA Stephen Building, Lacson Street. So, handire mo ning Burgos, Lacson para sa inyo sini kapusan. Libreng consultation sa mga medical doctors, mga ka-action. Action Firing Line. Ginatamyaw na nato ng aton sini nga mga utod nga naga-monitor na si Joyce Ann sang Silin Home. Salamat gid sa pag-monitor. Kag ginatamyaw man naton ang iban pa naton nga mga kauturan man nga nakatutok na sa sining mga tiniyon. Doon di ko na mapindot ang akon nga cellphone na. Dire sa piyak man ta nga cellphone ni. Ariya, no? Di na to siya kaina. Sa pagkadaghan. Di na to nagkadto siya. Daligid lang ha. Kaya ginaukay ko pang sining ari siya, no? Good evening na. Nag-monitor ang Havilio family sa barangay Inayawan, Kawayan, nga always naga-monitor sa Action Radio. Shout out lang ko dayon si Anthony John Siblano. Salamat gida sa pag-monitor kag pagbisita diri sa Action Radio. May banpi kita diri nga naga-monitor man no? Good evening Action Bri, kun muna ang House o kon Senate bill ini siya. Mangutang tatudo way gali kulbae, damo panada sila sa Senado daw lain ulo nga mga government official na anad sa drama-drama. Di ka magambalain ulo kay may nagapabor di sa ining bill ho. May nagapabor di nga way kuno malain sining nga bill. Way man tagambal malain way lang tupa. Good evening, Exxon Brian. Kung ako nagapautang kag kon madayon ina nga bill abi nga manginlaye, hindi na lang ko magpautang para wala problema. Akon kwarta lang tawon takon sin o wala kwarta nonoy panugan sang kanduni. Damo gining hindi ka utang mo, labi ning isa di nga rebuild gid ang utok yan ipla utang ni guro. Good evening Action Brian, binulok man. Duso siya bala laye araw ng mga utak. Feb 13, pizza para may pulos man, the wise day. Dayon utang mo o butang mo sa kalendaryo. Kita mo lagi may nagpabor diyo. Siya lang gini Ay sus ko. Good evening Exxon Brian, kiningkoy nga Senate bill ina. Wala na gid may maisip abi kon mag-amo man lang na kamo magnegosyo na lang ta sang 5-6 mga senador sa Pilipinas. Ang ideya amo ginang inyo si Tintin Way ginman mo. Kung mo kadamo sang problema ta sa Pilipinas. Kadamo sang dapat sululbaron ta. Kadamo dapat bill nga iduso ta nga mas mapuslan sang komunidad. Hindi nga mapuslan sang pila lang. Action Brian may gabi ang road clearing palpak na. Diri sa La Carlota. Balik na mga pasaway nga parking Janay Kalabanan mga may kaya. Mga salakyan, pawala lang mga enforcer, nga tamaran. Berte, no? Good evening, Action Bright. Tamyaw ko lang gili sila ni Nanay Monica. Kag bata ko nga si Hans, kag Gia, pati na si Lola ko, Lolita, kag mga apo niya sa magulang nga si Dondon. Kag sa mga bata niya, kag asawa, sa Kanday Choi Doni, kag Kado, happy listening lang Bito, ano ni man? Gli, Ibi Magalona. Sige. Salamat sa pag-monitor. Asinsya daw, hindi ko mabasa itong iban ha. Good PM, Action Bri. Pamatig kami di sa Jovita Avenue. Tamyaw ko lang upod ko di sa Balaya. Si Eileen Emperado. Kag John Fundador. Salamat, gid. May isang pilido, yaba? Good evening, Action Bri. Nagsenador pa sa or basi damo utang. Sitting niya sa Action Bri sa monitor ko kada gabi. Basi adlok sa sukton. Ang pagpasaro sina Action Bri pala utang. Tinaga-comment ni nga gapabor siya pala utang man. Good evening, Action Bri. Kalain matod ang pulis nga tambok kay magdalagan gahagal. Mabatian mo ang hagal. Gasihak nga piso. Ato kay nato sa mga sa video da subong kuan ato ginahimo model to ni Colonel Baleros para sundon sang iban.
Ti dako gibantod siya kuno lawas mo ti pero kung magamay to siya kundi nalabot niyang goal niya, di ba? Action Bri, pwede bala ang government employee nga nagapa sweldo gapa 5-6 kag kaluoy sang empleyado kay ginaubos niya gid kuha kag mag-utang liwat sa iya. 10% ang iya ginakuha. Good evening. Pwede gid kiti personal yung mga negosyo, no? Magpautang siya. Way manalabot ng gobyerno mo ti iyan negosyo yung sideline niya na iyan. Basta ang iyang pagpautang hindi lang mapiktuhan trabaho niya sa gobyerno way gina problema. Oo, ti kon ginpautang yan ginpasalig siya nga dira kwaon sa sweldo man at ti negosyo niya mo. Oh, hindi lang pagpahugon kay may bill ta subong ginaduso, mapriso ka kon mamahog. Action Bri, good evening. Ti paano niya sa mga lending, Action Bri? At hindi ka dapat mamahog. Kiti sigurado na bayad ka 30 mil kung isugid ka sa ginpahog mo nga naging pautang mo. Good PM bro, si Madrona Damo Mani. Biskan pila pa makapiyansa ang maayo panason, hindi lang. Sa listahan ang mga, hindi, sa IDJ, gig ko no, dulao na lang na, salot sa kanay sa PNP, Damo gimmick si boy niya. Sang kanlaon, layo ni boy da. Nas kanlaon. Action Bri, good evening. Wala gid pulos nga senador, konsentidor, manog utang, wala na gid guro unod. Wala ngaking di subong ngaking di karon nga comment di. Action Firing Line. Kano pabor na siya nga magpinangutang na pinangutang. Action Brian Borden. Action Firing Line. Las 8:24 dali gid lang mga action kay buwas March 1 amo ning talana sa aton sining SWAT amo ning inabalang nga grupo nga ginapa lonsar diri sa syudad sa Bacolod mga kaksyon sa din amo ni amang patuman sang hugot na no sang implementation sang 9003 or inibalang pagpatuman sang no segregation no collection policy para magnami man ang mga kasyudaran kag aton sining palibot mga kaksyon labi na gid sa aton sining panimalay no kay ti nagaumpisa to ng pag segregate sa basura sa puluyan. Pero ano natabo, daw hindi totally 100% mapatuman sa Bacolod, kundi may mga ara lang sa mga pilot barangays nga mo nang tutukan buwas nga law. Online sa Firing Line. Sa aton nga linya, we have ABC President Lady Gles Gonzales. Ma'am, good evening. Good evening, Action Bri. Good evening sa tanan na listeners sa Action Radio Bacolod. Sa pag-intindi ko, ma'am, anyways, welcome gina no, sa Action Firing Line, sa Action Radio. Daw kadamo na na-excite ni buwas nga magpatuman sining 9003 bala. No segregation, no collection policy. But kumusta diri sa Bacolod ang ipatuman ini, ma'am, nga hugot buwas? Ano matabo? Okay, no. So, even ang 61 barangays, nakasugod naman sa partially, kag ang iba nakakomplete na sa preparation, no. So, kagina nag-meeting ang liga ng mga barangay, no. So, after hearing sang ilan na mga sari-sari na concern, may barangay na may problem kay wala pa MRF, wala butangan MRF, kay illegal structure siya. May naman yung barangay na wala may natutukan, kay tungod na nag-road clearing pa siya. Kag may man niya barangay na ready na, no? So, nagpasar resolusyon ang liga na requesting City Mayor Vilio Lunardia na to extend the implementation of the no segregation, no collection policy of the solid waste management from March 1 to April 1, no? So, Action Bri, may mga barangays na nag-volunteer na mag-pilot, na nila ready na sila So, nakaka-create na lang kami, resolution na i-pilot barangays na lang sila kay they have prepared everything na so tika-unfair mo na sa parts ng barangay, no? So, i-consider ka na lang as pilot barangay for the implementation. Okay. So, liton ko lang pamangkot. Kung mamatong waay, kag hindi makapatuman buwas because nga may mga kakulangan sila sa ila sining nga mga facilities abi hatagan sila time frame kung saan o sila magka-umpisa at inang umpisa nga kuan na gid abi segregation da sila barangay? Okay, no, so since na nagpasar ka resolution, nagambal si Mayor Bing, kay si Vice Mayor Elcid, na this will be the last extension na lang na ihatag. This will be the last extension na lang na ihatag, no? So, April 1 niya,
whether they like it or not, no, whether they are prepared or not, no, nang ma-implement gidya ang no segregation, no collection policy sa 61 barangays. So dapat double time man sila, kitigin tagaan sila another 1 month naman to prepare, no? Yes, exactly, Action Brian, no? So, hopefully, matapos nila ang tanan-tanan na requirement para sa pag-implement. If in case, ma'am, nga hindi sila gyapon capable to do that, anong matabo sa ila, ma'am? Okay, so aside from that, aside sina na ang ilan na constituents makomplain gid na niya kay hindi kagwaon ng garbage ang ilan na constituents. So sila na maka-face ang number 1 nakiklamo na da, no? Pag syempre mabash gid na yang tawo na wala na kuha kag nanimaho ang ilan na barangay, sila man na ma-face ang consequence, no? Kag ng RA 9003 is a Republic Act, no? So we will be liable suspension or pwede dismiss from the office kung hindi kita mag-comply sa nan. Of course, kamo naga-base man lang kamo sa Republic Act 9003 kung anong mga penalties nga nabutang dira kung anong artikulo ipatuman nyo man lang na sila, ma'am, no? Yes, Action Brian, no? So guided man kami with the RA 9003. Ano na lang, although na hindi kanya ma-perfect, siguro in a year, hindi ma-perfect, but dapat sige sugudan ta na lang kay sanupat na masugod, no? Yes, tsakto ina. Kagatingala man tabala kay bid kabudlay sa mga barangay nga ini kiti may barangay kapitan kita gani, may barangay kagawad, may purok president kita nga angaway pa sila nakapreparar sa amuniman. May kun wala sa mga barangay officials da kag ang direct to the mayor, direct sa inyo da inaguro budlay. Ti may barangay officials kita, di ba, ma'am? Yes, no. So isa da na may nag-insight out kagina, no, ang barangay, no, na nabudayan sila sa People's Cooperation, no. So siguro Action Brian tonight, no, nag-as ABC President, nagpanawagan kita sa mga pumuluyo sa Bacolod City na iupdan ta ang IEC campaign kag ang pagpatuman sini, no, kay kapitan cannot do it alone, nakagawad mas mayo pagiyad na si kagawad magbuli kay kapitan, no, kay kisa si kapitan na lang nagabira-bira kagawad wala nagabulig, no. So ni siguro go cut since na nag-ngayon extension ng some barangays, no. So wake up call din sa tantanan na manimahog ang barangay on April 1, 2020 tanan man kakagawad presidente ko give mo face ang consequence ni kung di mo kagpatuman. Amo nang dapat bantayan ginaton kay kung di paghakuton sang IPM karon ala sinong basulon tadi alangan ang alkalde kay ting alkalde ganiya gusto na nga ipatuman ini ara na ang bula subong sa barangay. Yes, si Mayor Bing actually excited na for the implementation ganlani, but since nagaayo kung magka-problema makita nagaayo sila na for the extension. I see. Ma'am, damo nagapamangkot although na interview ko before ang taga IPM mismo. Ang manner sang collection bala pagkolekta sini paano? Kundi tatlo ini di bala madunot hindi madunot kang recycle dira anong manner of collection sini, ma'am? Okay, no, so each barangay nakasit down na with the IPM. I hope na ginatanan to nila ang meeting na ginsat namon with the IPM, no. Kaya da maset mensuryahan na si punong barangay, si Committee on Ecological sa barangay na masit down with the IPM. Ano na adlaw kwaon si residual or si ni madunot na lang anay si madunot, no. So let's say Monday, no. So i-inform mo man si public mo na Monday tanan-tanan di pagwa nyo madunot lang. Then Wednesday kwaon si hindi madunot, no. So Wednesday inform mo man si public mo na every Wednesday piparan niyo mo na ipagwa, no. Then ang ato na recyclable butang ng Sunday dapat si barangay ni ang makuha sa recyclable. Kaya ang recyclable material amo ni siyang dalon sa Central MRF sa mga kabarangayan. At least nahibal-an naton kay ang iban ambal nila kon nadunot hindi madunot kag ang mapwede pa ma-recycle da mas makahapos ni sa mga nagapanguha sang mga empty bottled water nga inupakilo nila. Yes, Action Boy, kag not necessarily manahihatag nila sa collector sa barangay. Pwede man na nila mabaligya, dalo nila sa junk shop, no? They have several options. Pwede man nila ma-recycle kung into recycled material sa ilang balay, no? So, option na nila sa barangay, kabasi magutok sila balay. So, may collector man ta for recyclable material. Okay, paglabot sa sanitary landfill, ma'am, na-segregate pa ni Gyapon?
Ang cell number 1, no? Ang cell number 1, siyempre wala to siya ng segregate. Ang cell number 2, yes, segregated, ginadayang isulod according kagina sa Solid Waste Management Board, no? So, tomorrow ma-implement na ta. Hindi na ma-perfect, no? Hindi na ma-perfect. So, ihaboy lang anay sa cell number 1. So, until na ma-perfect in 2 weeks, siguro, ang aton na pilot barangays, that's the time i-open ta si cell number 2. Yes, ining mga palamangkutanon nga ginawa from the public kiti abal nila segregate kita pero pagkuha boy dito tingob man lang gyapon ga isa man lang ni sila so useless gyapon. That's why tonight we need to explain further regarding sini so that ma-inform naton sila kung ano blang sitwasyon sang sanitary landfill naton. Yes, no. So, ang cell number 1 niya, kay mix naman yun na, dara lang siya anay. But, tibuwas ako sa sugod ta Monday, hindi pa manatanan, not all, hindi na ma-perfect. You know, ma-perfect. So, hindi ka na ma-perfect, but tagaan warning na next na mo na balik, ma'am, segregated na, no? So, we would appreciate, gidya sa nakasegregate, gidya, thank you, gina yan, no? So, the moment na okay na si pilot, that's the time i-open na sa cell number 2, no? Kaya rest assured, no, sa Solid Waste Management Board, nagapungko, mangkuda, no? Yan, no, i-segregate, dapat, pag-abot sa land, segregated, kay may man EMB na nagalantaw sa aton. Ma'am, yari, pag yun ng benefit, makuha ta sini? Okay, sa segregation, sir? Yes, ma'am, Okay, sa segregation, at first, no, maka-save kita sa ang ato na environment, no? Kung continue, kung na-segregated, siguro ang ato na garbage, no? Ang ato na health, so mas mayo, makabuwis kita in mayo na air, no? Ang ato na dengue, na gina-campaign ta, kag dengue season is coming na, no? So, kundi mayo, ang ato na manage ang ato na basura, kaya ang dengue, then ang ato na mga drainages makalag up. Kag of course, discipline sa ato na mga katawhan, no? So, kung segregated, ma-appreciate nila na it is indeed may kwarta sa basura. Kaya ang recyclable, no? Recyclable, mapuslan, tagid yan. Correct, ina, no? Kag like for example, sa mga subdivisions, abi, damo naman sila kwarta, ang mga plastic bottles ngayon pwede nyo ni ihatag sa mga nagapamasura, makabulig ito sila. Yes, no. So, Action Boy, i-site out ko lang for takuling, no. Kaya may deploy na kita na 3 ka tricycle, no, with sidecar na para maka-collect sa ato na recyclable, no. So, ang ato na recyclable material, magamit for livelihood pa na sa ato na mga unemployed, kag mga out-of-school youth in the future kung mag-generate na mayo ang ato na Central MRF kag Recycling Center. Bauti. Buwas, ma'am, part na mo barangay sa pilot barangay nga mag-umpisa siniya, no? Yes, Action Brian, no? Action Brian, take ko lang na opportunity na sa public. Kaya ang ilan na expectation is compliant dayon, 100% dayon, no? So, ganun talang buligan ta instead of mabad comments, no? Buligan ta ato na barangay sa pagpatuma, no? Kaya hindi na siya ma-perfect buwas ang later words ni panigihapon, no? So, along the way, we'll do the progress, no? So, be the part of the campaign na lang instead of complaining siguro. Ma'am, ang aton sa nga komunidad may penalty man if in case nga ma-failure sila sa ila sila nga pag-segregate kay mega pamangkot diri siya basi official tala ning ipinaltihan ta mga komunidad nga mga dungules abe? Yes, Action Brian Mera, no? In fact, ang city ready na sa ilan na enforcement group, no? Cited na sila for enforcement. Kaya ang enforcement group alikan tabi si Kapitan Abe, namin nga isyo kay buwas na di mo umpisa mo. Pero ining Republic Act 9003, hindi lang kay makulod nationwide ini, no? Layi ini sa pungsod Pilipinas nga dapat kita tanan diri sa bugos nga Pilipinas may ara sang sinig kaangay sining nga buluhaton, ma'am. Action Brian, sorry na utos. Okay, no, so for the enforcement, no, meron ang city na deploy for the enforcement, no, and sa barangay as we go on, makuha mo kami eco police, amo man sa ang mahatag penalty o kung
ma-enforce sa mga wala nag-comply, no, especially nga to ng mga illegal throwers, mga late throwers, mo ginang problema namon. No, so amo na sila. So barangay along the way ma-develop man na kay train pa na namon. So ang penalty hindi lang gid ko ka familiar gid, no. So ano talang action ba i-update ta lang na as we go on. Aha, hindi man ko gusto nga lawagon ang penalty kay basi magamayan sila bala kag hindi mas na magpatis sa 9003 bala. May yes, nga ma-surprise sila. Yes, action ba yan na lang paminsa ko ng penalty siguro paminsa ko na lang nila ang positive benefits ng segregation ng garbage natin. Ma'am, last time mga scavengers nato dito sa Felisa, anong sitwasyon nila to kay wanes lang may makuha to nga mga recyclable ng recycle abi nga mga plastic abi? Okay, no, so action ba actually can take up na raise up na sang representative ni Cap Hardin sa Barangay Felisa, no. So ang Barangay Felisa is pwede sila ka set up livelihood entrepreneurship, and they will receive siguro na practice na nila, no, kag nakabaluman na sila na may gamay na sila na assistance for their cooperative dito sa city. I see. At least may bulig man sila to kay sigurado ko subong basi hopeless na ni sila blaw way natapod yung tondi kay buwas maumpisa na ang no segregation no collection policy. May ara sila gali mga project para sila programs. Yes, may tanan-tanan, may alternative. No, so ginisuyahan na to kagina action bribe. Baka naman. Kaya siguro yung at first may reaction sige na. So may alternative man kag may other source pa man. Pero pagkabalo ko ang Barangay Felisa daw kadamo mga livelihood program dira mo, no, may mga gapangobra dagan si Kapitan Hardin sa una sang inang rag bala, no? Mayara da sila mo. Yes. Yes, may building na sila for livelihood, no? And Kapitan Hardin, kilala to naman is go ka entrepreneurial na tao. And siguro, makasikap na makabuli sa ila for alternative source of income. Sige. Ma'am, ang imoliwat panogyan sa publikos Bacolod para umpisa buwas. Go ahead, ma'am. So umpisa buwas may kita na pilot barangays, no. So updan naton, no. Kung wala pa kita schedule sa aton na collection, kag kung wala pa kita mga IEC materials, go to your barangay hall lang magkuta si Kap kung anong schedule ta, kag palihog lang sundon ta kay para ni sa aton tanan, no. And sa mga barangay officials, sa kagawad, let us help ang aton na kapitan, no. Si kapitan cannot do this alone. Kinanglanong gid kamo sa kapitan. Knowing na damo-damo kita tas subong sa barangay, no. So gina-encourage ang tanan na also ang ato na SK officials, no, ang ato na youth pwede maging part ng ato na advocacy sila. Kap, salamat Konsyal, madamong salamat. Good night and mabuhay ka, ma'am. Thank you, Action Bray. Yes, ma'am. ABC President sa Bacolod, Makaksyon, si Barangay Takuling Kapitan Lady Gles Gonzales, mga kaksyon, ano? So, tilang tawon tani buwas kay may mga barangays na mag-aumpisa sini. I-check nyo lang sa page sa Boss Action Radio kay pakita dira ko na ng result sa hining no segregation, no collection policy. Aside from barangay officials nga pwede hatagan penalty, ang mga pumuloyo may penalty man kung di ka mo magtuman sini, no? Dapat sundon tani. Simple lang ni nga ayo sa gobyerno mo. Una-una, ang benepisyo magkwata diri sa imo puloyan, syempre limpyo kita. Ikadua dira, kabuli kita sa environment naton. Ang ikatatlo dira, kung hindi nyo pagamiton ining mga empty bottle nga mga plastic dira, ihatag nyo na sa mga utod nga nagapamasura, makakwarta da sila. Damo na bulig na malang ning aton mo. So updan taning kampanya sang Bacolod sa idalom sa Republic Act 9003 sa liderato karon ni Mayor Bing Leonardia. Action firing line. Simple malang ning ayo tapos ang ibanda nga ginapanghaboy nyo lang mga panits ang dulce nyo da, mga plastic da sang cold water nga ginainom nyo, mga basura nyo labi na gid sa mga merkado, tipunan nyo man maluoy man kita. Isa pa gid sa makabulig sa aton hindi magsulod sa mga drainage. Ang mga basura nga pinanghaboy ta wala tuo. Kay pila kadlaw kitang masuffer sina sa baha. Tapos basulon ta pang gobyerno
Pero sa prangkang istorya, kita nga Pinoy, pitapis mo nga pumuluyo, amo iya ang nagatuga sina. Action firing line. Pareho sa mga senador nga nagahimo sang bill nga daw hindi mo man maintindihan kung mapuslan sa publiko ni kung ano sitwasyon. Kung may, like for example, bisa, kung nga komento, entitled ko nga mag-comment on my own. Kung mayroon ka sang komento nga imo, comment ka lang da, di mo ipaghilabtan din nga komentar nga iban. May kulang man yung huna-huna yun nga. Sorry, hindi ko na pagbasahon, hindi mo komento, kay doon di man mapuslan man nga komento mo. Action firing line. Ariyo, inom ka sang Evergreen Herbal Capsule, no? Ari, sobra sugar mo. Ari, sobra gunoy sugar mo. Cholesterol, uric acid, buda asin, ang imo tambok, creatinine, kag subong man, constipation. Masiway ka pa ka oo, nonoy. Basta nag-constipate ka na, abi ka to tabi sa imong comfort room. Kag mag-constipation. Mag-constipation, mag-uo. Hindi ka na inom ka na lang sa Evergreen Herbal Capsule. Kinibuta sang vitamin A, B, vitamins, vitamin C, vitamin E, potassium, iron, kag subong man ang calcium, magnesium, zinc, kag iban pa. No? Kompleto, kay pito ang sumpak. Tungkol pito dining sangkap niya like turmeric, ang saluyot, malunggay, ang palaya, wheatgrass, barley grass, kag vitamin C. Mga kaksyon dira, no? Ini quality products ang Doc Gico Alternative and Health Food Center, aprobado ya sang Food and Drugs Administration o kon FDA. Mga kaksyon, bisan din nga butika, pwede mabakal ini. For more information, pwede ka tawag sa 0910-126-4595. Pangita lang si Doc Crispin Gico, mga kaksyon. Ari may mga butika kita diri sa Bacolod kag Negros like Eden Pharmacy, kon Pharmacy sa Central Market Bacolod, Farmacia Juarez sa Rizal Street, Bacolod, Farmacia Ed Caro, Lacson Street, Bacolod, JDN Pharmacy, Barangay Bata, Bacolod, Alfie Pharmacy, Bago City Public Market, Farmacia Bago, Bago City, Sir John Pharmacy, Bago City Public Market, Butika Zandria, Kawayan, Negros Occidental, Dankalan Drugstore, Barangay Dankalan, Ilog, Negros Occidental. Ang iban, daso naman nga firing line nato nga program. Action firing line. Basa ta na minsay before kita maglumpat sa iban pa nga mga balita. May gabi lang kay Justin Serapio sa Pulupandan, Monica Hinojales sang Bago. Araman nagamonitor si Marjorie Arlos. Thank you, Gid, no? Wait talaga pangita komento nga nagakwan na panudlo. John Arquilas, Alma Gonzales, Possession. Puting nga imo nga kwan. Bansilingan, more power. Ako niya. Action Bright, good PM na hi lang sa Perlado family. Celine Holmes, Fortune Town from Bason, Perlado of San Road, Yatsuka, Matsunaga, Japan. At siya, grabe ha. Danny Boy Bacchiano, salamat. Si Maj Nab Gregorio, puro timan nga ngalan ini. Mary Jane Salodari sa Pontevedra, nagamonitor man ang iya sining pamilya. Jen K. Saura, hi lang ko no kay Joshua Hako Salim. Pamati siya program mo, salamat. Kativero, salamat, God bless man. Bilegorio Jeffrey Araman, nagapamati subong, tamyaw lang maayong nga gabi pamilya di sa DSB. Musta ka di, Migoy? Migoy Jeff, kumusta ka da? Nelma Mitesa Mijos Araman, Aldrin Limaco, hi classmate Arik ko di, imo bingangalan, hindi ko mabasahan inday, kaway ko kay eskwela sang Arabic ini. Si Nermana, thank you gida. Si ay, grabe man ang iya ho. Ang alan ko, Action JM, ang alan ko sa Facebook, kundi Fet Thoy, ang iya, Fot, amo man ang iya ho, puruti man ang iya ho. Mayo siya. Joseph Atensyon, gini. Christian Roa, may gabi man sir, salamat. Action Percival Villamor, si Jomelyn Bautista, Philip Laurente, Dan de los Santos, salamat. Araman si Wendy Joy Hisona Morales, kaluoy man no. Si kaluoy man bag-o lang may gid-ambush, may aksidente naman, gani man no. Si Nelma Minteza Mijos, watching from Tatalon, Quezon City, Manila. Pero taga-dira ako sa bunga Don Salvador Benedicto. Salamat. Wendy Joy Sona, nabasa ko na. Ibeng Prudente. Good evening, Action Bry. Watching lang kami diya. Barangay Bunga. Ay, sorry, nabasa ko na kayo na. Ang condolence mo, doon di ko ginabasa ka. Pasensya kita. O, yari kalyo, si Nanay Nita Badera, kag si Councilor John Badera, kag si
Ifrelda, naga-monitor man sinimat tiniyon. Araman ga-monitor si Liza. Natamyoya ko no si sa bantayan ni sila mo, no? Naga-monitor sila subong, dali gid lang. Si Nang Sheila gani Marie Makilan Avila, naga-text man diri sa ato, naga-chat man, naga-tutok man sila ko no. Kag si Foka Honta. Si Lababuhok, naga-monitor subong upod sa iyabot, sino ning iyang partner subong ihambal bing bisan ngalan ko lang kay makuan ko na mo, ma-imagine ko na kung sino ni siya. Monitor lang ko no ang Silver Taxi, si Alog ni. Log, daghang salamat. Kag Arya, naga-monitor subong sa Igmayaan, DSB, si Nanay Lolanita Badera, kag Limon Family. Bo, salamat gid. Junjun da, sinong mga Limon Family da, salamat gid sa pag-monitor, no? Lagaw ta dapat kadlaw sinya. Las 8:48 boka nami patani bulyada, no, galing oras na ton kakwano, kakulabos, no? Si Ulysses Tony na galing naga-monitor man sa Nimatilan dito sa Metro Manila. Diya, may naga-komento galing di sa no mo. Abalonta, ari kita ya sa demokrasya. May freedom kita to tell anybody, to talk kung gusto mo, to give some opinion, anything, basta hindi lang taman ka brutal. Bisan brutal pa na kaya kung opinion pag gusto takon. Konsekwensya ko na. Kung may opinion ka da, basahon ko na. Pero kung wala, sang pulos ang chat mo, never ko na basahon. Sorry. Action Firing Line. Las 8:49. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkulong kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo.
wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Salbacolon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salbacolon Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw Another time, last 8:55. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tando I Light. Tando I Light, ang gaan pag may kasama. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad mga kaaksyon, ginatamyaw na nato na naga-monitor sini Matinion ang aton sini nga mga utod bandira sa Banwa kon syudad sang La Carlota. May gabi lang kay Madam Jinky dira no ang tarad nga mga rescue responders kuno sang Bakit Boys ba pertino. Salamat sa pagmonitor Jinky Dagia Montelebano Miraes. Salamat sa pagmonitor ha. Mapisan klase babayi ni maisog bla mag-atubang sa mga aksidente kon mga ano pa dira. Salamat sa pag-monitor si Little Cebuan Araman. Evening Action Brian, tamyaw ko lang si JJ Ari Pampanga, naga-monitor. Si Ana Sheila Linasman Araman, Nene Gileo, thank you gid sa pag-monitor. When natumatalak, kaya ng kwan no? Ang party sa duha patayngin PA to Bladitos Negros Oriental, oras tabi do kulabos gid. Action Radio, aslang ko konsin o anapatay, okay. Di ko gin malawag, abi, no? Sorry, gid. Pasensya, gid. Kaya basta gani patay ni istoryahan nato, hindi ko gin ma-mention di without signature kag confirmation block. Bisan pa kilala ko pa naong nag-chat diri, pero doon di ko gin ma-mention. Pasensya, gid, ha? Kabulakan, tabo na nasakon before sa FM patabla, gamay lang nga sugid sa inyo, da?
Sa FM nag-DJ kita before, may nag-greet, happy birthday. Tigin greet ko man syempre nag-text. Ginkad toto sa mga friends niya, kiti birthday, gumurahon, may siya birthday, ginlahugan ng sabla. Dumugok to mga friends. Ambalya sino nagambal ng birthday? So, batian ko kay DJ mo ni Martindero, pangalan ko sa FM So, way ko yung birthday sa sino na may naglangulango na kapag greet sa akon man. So, dadudla kita. Kag may mga case man nga nag-text man or tawag man nga muna, ipalubong sa muni muna, buhi, gali yan. Pero kabilib ko niya sa nag-chat-chaton di sa Maykwan, sa Barangay Bunga. Galing kiti amon nga protocol diri kabay pamaintindihan nyo ko pasensya gid no. May ara kami pagsulundan, may house rule kita dire. Good evening nong amo na nga police wala training how nga napatay pa kamo dasig gali ang salakyan mag-atras pala gali. Ikaw karon aksidente niya nunoy boare man yang gulusion taka karon. Action Bright, good evening. Monitor lang kami niya. Ponta, Tamya ko Family Tabares, kag tanan-tanan, na pumuloyo sa barangay Tambad, Kawayan, from Kagawad, Isabelo naman, Girali Jr. Hirali, guro ini. Salamat. Action Bright, sino nang nag-komentar si Muhaw? Ipakita na sa akon kay pahangpon ta siya nga may tagsa-tagsa kita ka komentar. Kung komentaran niya, kung komentar man siya, komentar na lang siya. Di pag... Kita mo, kigning isa niyo. Good evening, Action Bright. Greet ko lang akon si bata, si Angeline Idmar de la Peña. Ato nag-star sa Bantayan, Kabankalan. Ang nag-greet ko no, o greet man si Mama kag ari di sa Don Salvador. Sige, salamat sa inyo. Bang oras ko do ginalaot ko lang ba? Ang akon nga music, subong may connection ni sa 9003. Implementation, buwas ang kwan sang no segregation na collection policies din Bacolod. Pero dahil lang kay Dorso Canesinio, ang Zanton Plus Herbal Capsule, ako ni Herbal Soap na naman. Habon pampakinis ang panit duwa katol, dula baho, patikas patabog mga kaksyon. Balanyos na naman yan na Tonya sa ton siningalawas before tibatulog kong gabi, habon ng Zanton Plus Herbal Oil na naman. La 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 la. Kadugay siya no, kadugay. La la la. Ginahulat kong basura. Are giliyo. La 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 la. Umulan na kung saan. Umulan, umulan, umulan sa lansangan. Umulan. Tapon, tapon, tapon nyo. Basura nyo, itapon nyo. Tapon, tapon, tapon nyo. Basura nyo, itapon nyo. Wala kita sa higo pang oras sa atong pagpangalagad. Mayang gabi lang kay Juan Villanueva, Philip Alonsagay, Sidney Ray Mikua. Sang Iloilo nagamonitor man. Sige. Upod sa bugos nga pwersa sa Action Radio News Department sa pagpangunan Action Rex Cantong. Station Manager sunod na magbanwa sa technical side. We have Action Nelmar Madera. Upod kay JM Baikin. Sa News Center aton sa backup sa Wagab Action Marilon Hinabiya. Kaganyo na batian isa ka memorableng istorya naman sa Action Farming Line. Maghilibati ta Lunes sa mamangyapon ng istasyon kag oras. Ini sa Action Brian Morden. Nagapasalamat gid. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Good night and God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company.